Kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kung adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 16 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Odto Pizza Size sa bulan sang Abril tuig 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtubira sa takna nga alauna imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga unto pag-update kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents gina-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ng aton nga matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga matagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita kag mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman na YouTube channel sa nga Bombo Radyo Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa mga balita lokal. Wala sang police personnel nga na-engage sa isabong suno mga kabyanan sa
Negros Occidental Police Provincial Office. DILG nakasumiter na sang listahan sa mga drivers nga paghatagan sang ayuda. Kapulisan magaupod investigar sa mga soldado angot sa miyembro sang NPA nga nakwaan sang mga droga. Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary ginaduso nga pasakaan sang rate. Sa balita nasyonal, kumilik na kabato na sang duha ka kaso sang vote buying. Kay sa balita international, Amerika hindi magpasugot nga magbayad sang utang ang Russia gamit ang mga dolyar nga deposito sini sa pila ka mga bangko sa Estados Unidos. Ang nato mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato di ka pangalagad karon sa pang Miyerkules ng edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Nag-Miyerkules na kita, do ka nasiglang gid sa mga inadlaw. Una karon nga Miyerkules no sa bulan sang Abril, kag sa dason nga semana Holy Week na. Tiuna para sa pagpamalandong. Atis kita magkuha sa nga pila ka mga reports gikan sa ato nga mga field reporters. Bati mayo ang reporting subong sang Bacolod EOC, Emergency Operation Center. Bangod mga kabyanan nga wala sang may nag-expire nga bakuna, no? Kagabi sa report ni Bumbuan, mga kabyanan gipayag ni EOC Executive Director M. Ang nga atong gin-report balang sa nagligad nga manog expire nga 20,000 ka dosis sang bakuna. Wala to siya mag-expire. Kaya natigayon ato nga mapangtublok sa mga benepisyaryo, no, sa mga kauturan naton nga wala pa mabakunahan. Kundi ang ato lang mambal sa siyudad sa Bacolod, congratulations kay ginatutuod gid ang pagkampanya nga gin house to house ini mga kaibiganan, kag ang tanan nga mga posible nga mabakunahan nga wala pa mabakunahan, inabalang willing man sila tanan magpabakuna pero ang tinion lang gid ang hindi willing kay daw ka budlay gid sa ilang schedule. Kaya mo to gin pang balay-balay gin pang isa-isa kag natigayon nga mapangtublok ang manog expire nga mga around 20,000 doses sang vaccine. Di daw way mabutang sa sayang, no, sa pagkanugon kay tungod nga wala iya mag-expire. Kag ang probinsya sa Negros Occidental naga-double time man karon sa pag-administer sang bakuna. Parang may ara man manog expire man mga bakuna mo. No, kagkadamo sa mga balakunahan nga wala pa mabakunahan kay tungod nga daw hindi man gusto ya magpabakuna, no? Although nga may ara iya nga wala mabakunahan kay wala lang gid makachimpo magpabakuna. Pero may mga wala gid ya mabakunahan tungod from the very beginning wala gid sila iya plano kag hindi gid sila magpati sa bakuna. Kaya maning budlay hindi mo na niya makuan ayawan kana sang persuade, no? Wala na sang persuasion nga pwede pa himuon sila para nga mapabago ang ilang paminsaron kag magpabakuna. Pero wala man ga dulaan sa paglaom si Governor Eugenio Bong Lacson. That's why nga mabatean din sa Bumbu Radio iya nga panawagan sa mga kauturan nga magpabakuna gid. Daw kay importante ining bakuna kontra sa nasambit yang virus. 23 minutos manwa ang nakaligad sa tagnang alas 11. Dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa udto. Ano ning pila ka mga istorya nagalinagaw diri sa siyudad sa Bacolod, may mga changes kuno sa bahin sang suportahan sa mga kandidato lokal. Daw may arayang sang damlag lang lain ang ginsuportahan, subong daw may lain naman nga pagasuportahan. Daw kasadya na ni daw antes tapos ning bulan sa Abril daw may mga changes gid mo. Daw may pila ka mga dalag ko nga mga personalidad diri sa siyudad sa Bacolod ang magagawa ka magpalayag sa mga pagasuportahan.
ang mga kandidato. Wala labot si Banwa, nagligad mga tinayadahay, subong iya, gisiay. Susperti man niya nga mga pagginisiay sa mga tarpulin, subong. Kaga pila ka mga propaganda material siya ginapangbutang lada sa mga kilid-kilid. May malas pala niya pagkagabi katulog ka ara pang itsura sang isa ka kandidato yang nga nagapadalagan pagkaaga wala na itsura, ginukas ng itsura. May mga gisi-gisi na. Basi ko na ano na niya. Abi pagpaymuyong ka mo, nugay ka mo iya painit sa inyong ulo kag inyong mga balatsagon. Hindi tama pa si Bangdan kung sino na di ang may kimuan. Basi posible nga ang may kimuan na mo man ang tag-iya or may posibilidad nga hindi man. Pero laban-laban gid basi kontra gid man to na nagimo sini. Pero ipaiway talang niya, no? Ang kampanyanay lang tayo sang insakto ng kampanyanay. Definitely, ang talang nga nagapadalagan, may mga mayo man iyang katuyuan sa pagpadalagan. Galing kay, hindi lang pareho ang mga nagapadalagan. May mo ang iyang kaayuhan nga matuga, 80%, basing isa, 90%. Hindi lang pareho. Pero may mga kaayuhan man sila iyang nga himuon, i-contribute sa aton nga sosyedad. Ang kalainan kung laban ng kalainan kaysa kayuhan, amo na nga dapat mapili kita sa insakto. Kaya hindi kita magpadala-dala sa kung ano ang mga makita nato daya physically. Kaya basi bala ang aton nga mapilian, amo itong mga nagapakuno-kuno nga mga karniro, hindi gali ang karniro. Ayo. Sige, this time makita ko nato ang pila ka mga reports, sige ka sa ato ng mga field reporters. Unahan natin ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ining may kangtanan sa paayag karon sa Negros Occidental Police Provincial Office nga wala sang may na engage sang isabong driya sa mga personnel sa probinsya sa Negros Occidental. Sa personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office. Kay update sa isa ka sunog nagaluntad. Sabi ang kanya ko na ito ng report, Bumbo Calamay Defensor. Please come in. Yes, Madan. So wala sa nga may na-monitor ang noto sa mga kapulisan sa Negros Occidental na nag-engage sa isabong Madan. Susunod katulusutan ng Tabigel Damasco. So wala inisang may na-monitoran na mga ga-engage isabong nga mga kapulisan Bombadan. So ang pagdiriyo ko ng pagbantay diri Bombadan, pagchekyar sa mga cellphones sang mga kapulisan Bombadan, ginatugyan na ini sa mga hepe, mga COP sa Negros Occidental. So sila na ining bahala mag-check Bombadan. So kung may makita niya mayara magid sa application Bombadan sa isabong, so ini Bombadan anan ini sila advisean ini sila nga i-install ini nga application. Pero so sige pag idi Bombadan nga permit kada check yard di Bombadan may ara gid nga may makitaan nga application, so ini sila Bombadan pwede gid maka pangatubang sang kaso. So susubong at di mayo man kay wala ya Bombadan sang may na monitoran kag may nakita nga may ara sang application nga isabong ang cellphone sang kapulisan sang Bombadan. Ini nag-yes Bombadan. Ano ka id ang aton nga nukpo sa pag-monitor nga para nga makasilin sila abi nga 100% sure sila nga wala gid sang personnel nga naga-engage sa isabong kay pwede ka man niya makapatigayon sa pag-engage sang isabong bisan ara kasi inyo balay. Bombadan usual na ini nila nga check yar ang mga cellphone sang kapulisan para at least sa Bombadan nga malikawan. Okay. Ini ang isa pong Bombadan, hindi gid ini pwede sa mga kapulisan na Bombadan. Kay tungod nga ini gid naga-engage gid niya sa pagpanahor Bombadan, hindi gid ini pwede sa mga kapulisan ara sa mga COP sa Bombadan ang pagbantay sa ila sini nga mga personnel para at least nga wala gid sa may maka-engage sa isabong Bombadan. Kung sa bagay ang mga kapulisan niya hindi man niya ginabawalan man sila mag-engage sa kung ano man nga sugal. Yes, ambogit sakto ginapa Bombadan kung kay search ni Bombadan may
hindi gid dapat ini sila mamonitoran o kung mag-engage sa mga pagpanakor bombodan kiti hindi gid niya pwede sa katapo sa mga kapulisan bombodan. Bombodan na pamatian nato na pahayag gikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Ang monitoring po natin is tinitingnan po natin ang mga applications ng cellphone if may mga isabong po, but merely seeing on their face o cellphone na may isabong application does not mean na they will be convicted agad, no, and paparusahan sila. That is why meron tayong preventive measures such as that na to encourage and to inform them that isabong is not allowed, especially sa PNP. So might as well they have to remove that application and they have to discontinue what they are doing dahil mapapatawan po sila ng kaso. And luckily, sa atin naman sa Negros Occidental is wala pa naman po tayong monitored, no, na personnel who is involved in isabong dahil malalaman naman natin po yan pag meron dahil papasahan naman kami ng record. Ginagawa po, no, by station level, the chief of police, siya po yung nag-check or the deputy, and the PESCO or MESCO, no, CESCO, yung highest PNCO natin, they will check. Titignan nga po kung may isabong na application sa mga cellphones nila. But seeing na meron ni iyan, hindi po ibig sabihin is convicted na sila agad, gaya po ng sabi ko kanina. Di discourage, no, na may ganong application, and yun, ipaparemove po yan sa kanila, hindi naman po ng sapilitan. But they will be asked to remove that application from their cell phones. Preventive measures. Bombodan, preventive measures na ini, no, sa kapulisan niyo dapat hindi na sila mag-engage na sa mga pagpanakor bombodan. Amo gani kay bad image ini sa bahin sa aton ng mga kapulisan nga sila mismo ang nagapatuman bala sa nga kasuguan nga pangdakpon ang mga naga-engage sa illegal gambling pero sila man mismo ang nagasugal. Mangin illegal gambling man na siya or legal nga gambling kay man may ara legal, may ara illegal na bumbukarla. Yet, duha, illegal or legal man, immoral ina siya, basta magsiling ka sugal, that is immoral. So, gina-uphold natin ang morality sa mga kapulisan. Paano natin ma-uphold ang morality sa kapulisan kung nang-engage sila sa sugal? Sakto gidabang mo no? So, dapat hindi din sila yung mag-engage para at least, no? Manami ang ilas niya nga imahe abang modan, wala ini sila yan nag-engage sa illegal abang modan. Yes, abang modan, so diri kita sa nagalunsad nga sunog sa may area sa Purok, Sigay, Barangay 2, Bacolod City, Negros Occidental. So kung gabi ni naglunsad abang modan, no? Mga alas 11:51 nagasugod ang kalayo kag na-fire out ini mga alas 12 18 ang kagahon bombodan si 806 na sugok, no, ang kalayo. Sunog kay Chief Inspector Rodal Ligasti bombodan, sunog sugod ang sunog sa balay ni Rosie Narciso Canlas. So sa may area sa bedroom ini lunsad bombodan, no, second floor dira nagasugod ang kalayo. Kag sa initial nga information sa kapulisan bombodan, napabayaan nga kandila ang rason ko nga naglunsad ini nga sunog bombodan. Ang totally yes bombodan. Amo ginasiling naton di permi kag ginaway kita yan untat sa pag-remind sa aton nga mga kauturan kag mismo ang Bureau of Fire Protection nagapaandam gina-permi naga-remind nagapanungdom sa aton nga mga kauturan magsindi kita kandila siguruhon tagid nga mabantayan ining kandila nga hindi makalabot sa kurtina or pabayaan naton nga naupos na galing kandila kag nagmakot na sa aton nga dingding or sa aton nga salog. Usually nagakatabo ini sa mga made of light materials or mga kahoy nga balay nga pwede magmakot ang kandila nga naupos na. Ti kapila gina-remind ang aton nga mga kulturan ambot nga ang may aral lang gid gyapon nga nagakalipat nga magsindi na ganit sang kandila pawala lang basta nga may nagsigad ra nga kandila okay lang nga bayaan na bumukar na. Mugi gani abang modan, no? So wala gid aton sining Bureau of Fire bombodan sa pagpanumdom na kung may arasang kanila siguraduhon gid nga
wala sang may malabot, no, especially kung imo sini nga balay is light material bang madan di gani half ako na simentado kag mayara sang light material kiti panigurado malabot kiti niya sang kalayo babadan. So initial information pala na bang madan no, sang Bureau of Fire ang isa sa mga rason kung naglugtad ini nga sunog kag mayara sang balay bang madan na na nadala sa sunog so ilang ini sa badan ini ginapanagiyahan ni Edwin Canlas sa Como. Edwin Canlas sa Tacomo sa badan. So iya sini nga balay amo ang partially damage badan kag ang totally damage amo ini ang ginapanagiyahan ni Rosu Narciso badan. So badan ati ini wala man na mayo man wala man sa may na badan napilasan sa lungsad na sunog. So babadan pamatiyan nato ng pahayag gikan kay Chief Inspector Rodel Ligaspi. Actually, ang atong caller no, kagabi, si Imalin Jean Estrella. No, and then, naluntad ang sunog naton nga call sa kay Europa sa aton Bacolod isa ang alas 11:54 no, sang gabi, April 5. No? Ang iyang location is sa Poroksigay, Barangay 2. Okay. Ang involved no sa apan arrival is a two-story residential. So naghahatag nito sang kahaligtan no sa duha ka balay, isa ka totally damaged, isa ka partially damaged. No? Then ang origin niya is sa second floor no sang balay no sa bedroom area. So ang kahalikan nga ginhatag sini nga sunog binulubanta naton more or less estimated 75,000 pesos. And then nag-declare kita sang para sang alauna dito sang April 6 na kay April 5 siya sang gitawag sa Clarasol 64. So sa madali na-kontrolar mo na ilayon ang kalayo kag napatay man siya dayon no na-declare man siya fire out. So aton ini karon base man sa sa total of investigation nga no may ara dito sa ang gulo no ang suspected nga lighted candle ang ginarinan sang sunog no nabayaan. So gina-imbitar pa namon subong ang mga natungdan ang occupants ng balay sa paghatag ng official statement no sa bahin dira no. At so far amoy na no ang aton initial nga investigasyon sa nagluntad nga sunog sa Poroksigay, Barangay 2. Yes sir. So sir, ni light materials ini ang ila sini nga balay. Ano siya siguro na ng combination. Ay, okay. So wala iya sir sa nga may napilasan sa nagluntad nga sunog? Oo, so far wala man kita sa reported no, nga injury. Nagluntad nga. May ara kita sa suspected no as per initial interview no. Pero aton pa na padalman kay imbitaron pa natin sila para maghatag ng ilang affidavit sa stasyon no. Naghatag naman kami sa ila sa request. Yes. Na magkadto sila dire. Babadan, amo to no? Ang payagigat kay Chief Inspector Rodel Ligaspi kag 75,000 ang worth babadan sa nagduntag nga sunog o ng damage sa sunog babadan. Okay, sige. Ti amo na nagliwat man gani ambal si Fire Chief Inspector Ligaspi nga paandam liwat no, duway man sila na nagkulang sa pagpaandam sa aton nga mga kulturan nga basta may kandila nga ginsindihan bantayan gid. Ti sa gyapon may nakasipyat gid nga napabayan ang kandila. That's why nga amo ni ang nagtugas ang pagkasunog sila nga puluyan Bumbo Carla. Yes, ang magigani abang badan. So kapay pa sir basta leso na ini abang badan no kung mayara sa Manila indigid pagpabayaan abang badan no indigid pabayaan nga nagasiga lang dira kung magdagwa magid sa ila sini nga panimalay pa ko. Amugid ang importante maghalong kita. Kay bisan may mga bumbiro na sa palibot kung hindi kita maghalong ang kalayo
napamatud-an tanan na Bumbo Carla once nga luntad ang sunog. Bisan pila pa na ka bumbiro inabot dira. Hindi niya garantiya nga maproteksyonan ng imo balay nga nagadaba-daba. Makakuan lang mapaganagan ang damage nga pagatugahon niya kag hindi na makalaton sa iban pagin nga mga puluyan. Pero once nga nagdaba-daba ng imo puluyan, kapin pa made of light materials, why na tsansa ya? Bumbo Carla? Amugid gani abang badan kung kapinta kung ang mga balay-balar sa suludlon malabang badan nga ang kalabyan lang sang ang alagyan ng isa lang gid ka tawo ang makalabay abang badan no so mo pagid na ang pinakabudlay abang badan. Okay. Yes, abang badan mo nang report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla Media sa para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Umpisa na to for number 1 sa Bacolod. Sa radyo. Bumbo. Salamat gida Bumbo Carla May Defensor, report gikan sa patrol. Nagadulong sa inyo sa oras sa 38 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Magabalik mga kabyanan ang ini nga palatuntunan pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo
bala kamo naghampa Radyo Bacolod. Pabalik na mga kabayanan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 43 minutos sa nakaligad sa taknang alas 11. This time mga kabayanan, kung ano man natundugang nga report, gikan sa kay Bumbo Franz Andrew Burgos. Ang mga kapulisan, mag-intra mga kabayanan, sa mag-upod investigar sa mga soldado angot sa miyembro sa NPA nga nakuhaan sa mga droga. Yari ang detalye sa sining report, Bumbo Franz Andrew Burgos. Please come in. Pumudan way labot sa insurhensiya, no? Nagdugang pag pumudan isa sa mga palamang putanon kag hangkat sa mga kapulisan, no? Matapos pumudan sa tinalikdan nga mga inadlaw nga may nakumpiskar nga mga illegal nga droga, no, sa mga kontrabando bumudan nga nakuha man sa may bahin sa siyudad sa Mamaylan. Ginapatian bumudan at ginapanagiyahan sa katapos ang CPP-LTA, no, kun ang mga terorista nga grupo diri sa Negros Occidental bumudan. Way labot sa pagtapna, no, sa sining nga mga hublag. Ang sundalo bumudan kag mismo kapulisan isagin ni sa ilang nga mga tinutuyo man, no, bilang sa ilang nga serbisyo nga magadulong o kon ibalik ang kalinong kagang kahilwayan diri sa pila ka mga lugar, especially sa mga rebel infested o kon mga infested sa mga NPA bumudan, no. Kung din ginatom bala permi mabatian kag din ginatom bala permi makitaan kamay pinakamadamo permi nga katapo sa NPA, especially diri sa probinsya sa Negros Occidental. So bumudan ang dugang naman ni bumudan nga investigasyon, no, dugang naman ni bumudan nga palamangkutanon kung sa diin naman ni, no, nagakuha kag kung sino ni bumudan ang posible nga mga naga-supply sana sila ni nga rebuilding grupong NPA matapos nga gipaktikangutan naton bumudan ang Police Regional Office 6, no, kay we know ang PRO 6 Bugos ka Region 6 ni bumudan ng ilang nga jurisdiction kag may hindi man naton ni bumudan malipod sa publiko nga may pila ka mga probinsya diri bumudan sa Region 6 nga padayon gyapon sa pagpakigbato in terms sa insurgency, no, o kanang pagkakontra sa mga rebelding nga grupong NPA bumudan. So nagsiling kari si ang spokesperson sa Police Regional Office 6 nga muni nga mga kaygayunan, no, nga pagkatuki bumudan sa mga sundalo kaya ang kapulisan kagang nga sundalo bumudan is also their counterparts man, no. So nagaugyon sila bumudan, nagahatag sa nagakaigo nga mga operasyon, no, kag mga investigation paano ni bumudan tapnaon ang natawag ni nga insurhensiya sa plate ka mga probinsyanan sa Region 6, especially diri sa Negros Occidental. So nag-mention na diri bumudan ang tagpamabas sa PRO 6 nga ang ampuning mga kaygayunan kapag katuki bumudan nga may illegal nga droga sa pila ka mga personal nga kagamitan sa mga rebelding nga grupo, isa naman ni sa mga butang pag-imbestigaran, no. Isa ni sa bumudan sa mga dapat matutukan kay way labot sa pagtapna sa ila, ginalagas man mismo sa mga kapulisan bumudan nga tapnaon ang illegal nga droga sa bugos man nga Pilipinas, no. We know bumudan nga muning advokasya sa muning administrasyon Duterte, kag syempre bumudan hindi man ni madula nga ang target sa muning time frame sang sining administrasyon nga ang insurgency, no, kun insurgency bumudan mauntat na sa bugos nga Pilipinas. So pahayag sa PRO 6 nga pila ni bumudan na tutukan, no, kay because hindi siya bumudan mahibaluan kung diin nila galin. It's either nga may supply sila nga ila o kung may kinabaklan sila bumudan nga mga civilian, no, nga which is bumudan pa masiling naton nga naga-engage sa pagbaligya sang illegal nga droga. Kag isa diri bumudan sa ginatanaw nagagamit sa illegal nga droga kay basi bumudan sa para man sa ilaning nga personal nga benepisyo, kung bala bumudan kung ara sila sa sa kagulangan o kung sa kabukiran, ibinaw bumudan kung anong epekto sa isa ka paggamit sa illegal nga droga sa isa ka individual, no. Syempre bumudan isa sa mga rason nagaisog, no, hindi gid bumudan makabatsyag sang kakapoy o kon gutom matapos na pila ni kadlaw ang pagpalagyo kag pagpanago sa pila diri ka mga kabukiran o kung kalasangan, especially sa Negros Occidental bumudan, no, kag nagasiling mismo PRO 6 nga ang amuning nga mga butang
ilan niya bumbudan tap na on, no? Wilabot sa pag-upod sa sining nga mahublag, mismo ang paggamit ng illegal nga droga, isa ini sa mga mayor nga butang nga ilan ni bumbudan pag-autod o kung pagkatapuson. Basta mo ni ang pag-istoryahan na bumbudan. Aha. Bumbudan may Segundo, way payag. ka napilian, no? Sa Bumbudan. una, mga kapulisan lang ang ginatagla bumbuandro nga among Yes. nagapayong sang mga naga-involved sa droga kag kung isa involvado gid sa illegal drugs. Subong Oo. pati NPA involvado na. Correct, Ah? bumbudan kay may nakumpiskar mo, no? May nakuhaan bumbudan pila ka mga sachets. Hindi na nila madinay kay may arasang physical evidence. Correct bumbudan. Nakitaan gid mismo sa encounter site, no? Na nag-upod gid bumbudan sa mga personal belongings sa sining nga mga rebelde nga grupo, no? Kay matapos na bumbudan inbilin lang nila, no? Kay every time may mga encounter nga magalungtad, dayon na nila bumbudan bayaan ang ilan rabing nga mga kampo, no? Asa nila ning mga personal nga mga kagamitan, ginabilin na nila bumbudan kay because sa mga pagdali-dali man pala nga makapalagyo, no? Kag hindi sila mapdahil sa otoridad nga basi bumbudan isider madakpa sila kung mapapay sila Bumbuan, sa bro. enkwentro. Yes, bumbudan. Kaya ano kuno ang initial investigation sini ni mga drugs nga nakuha ni ano ni para sila personal consumption o kung basi ginabaligya nila ini. Correct bumbudan, no? Personal consumption kay pila lang Personal. kagramos na nakumpiskar bumbudan, no? Oo. Pila lang kagramos eh. Kay kung may binulto bumbudan dako dirang pamangkot, no? It's either nga okay. sila gaduso o kung ano giti konsumo guro Di bumbudan ba si sa ilan personal mga consumption nila ini katapugan. parang hindi sila pagtuyhon samtang nag-operate na sila sa kabukiran. Amo gid eksakto gid bumbudan kabalo gid kita dago ano ang result epekto sang droga especially amo ni ang methamphetamine hydrochloride o kuno siya bumbudan nga sa isa ka individual nga magamit pila lang ta ka gramos na gamiton nila may mga estimations na bumbudan nga sa sulod sa 3 ka adlaw hindi sa kuno katulog hindi sa kabatya gutom kag isa pa bumbudan ang imo nga confidence do naga-boost bala no do nagagrabe imo nga confidence basta makagamit ka kuno sa amo ni nga mga illegal nga mga substances bumbudan niya ang kapulisan niya amo pa ning ilay ang tumuron kundi ni halin no it's either sa may nag-provide sa ila o kung may mga certain persons or individuals nga natultulan sa sining mga rebelde nga grupo para dito magbakal kag ila nga personal consumption bumbudan. No, amo gani sus kung halimbawa may na-recover nga binulto-bulto guro nga tag pila ka kilo siguro magkasiling kagid abaw base. Amo gid. Hindi niya bumbudan natin may lang gani kay gramos lang sa shades lang din mga medium hit cell kaga ano ni mga small hit cell din na pala bumbudan nga mga na-recover sa ilan nga mga kagamitan no ang nakodra nga pamangkot bumbudan kung binulto tiya mo nang makaladlokan kay basi bala wala labot sa pag tigayon sang rebellion diba siguro basi bumbudan nagka-engage pag sila sa illegal no illegal na tanang ilang ginabuhat no ug duga nga pag nila sa mga illegal nga mga buluwaton bumbudan ka nga sa pag-engage sa pagbaligas ng illegal na Amo droga gani. bumbudan. Amo siling illegal na nga daan nila pag-exister. Sila nga daan ba sila mismo illegal na may illegal activity pagid. Correct. Amugit mo po na Oh. patong-patong gini ang mga kaso kung madakpan sila. No, dako na daan niya daan bubudan ang kaso sang rebellion, no. Ag isa pati kung mga high-ranking officials trabi ang matumo dira bumbudan big nga may mga pending cases sabi nga may kaso sa pagpatay o kung ano da bumbudan nga mga illegal nga mga ginaubra nila kaangay sa mga extortions tanan bumbudan mga grave threats lang ano pagit mga pagpamahog nga ginabuhat nila. So, kung madakpan na sila bumbudan, di medyo dako gini nga atubangon kag sa labton sa laying, no? Kay because ka muning ilay bumbudan nga kintili nga banas nga magkigabahin man, no? Sang ilan ni nga ideolohiya sana sila ni nga hublag o mga pagpati bumbudan. Aha. Bumbudan may pahayag diri sa ato ng tagpamaba sa nga Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ongoing ang aton nga pag-coordinate sa aton nga counterparts sa Philippine Army considering sa report no nga kung sabihin na na-recover ang mga illegal drugs sa kustodiya sa mga New People's Army sa ilang recent encounter nga natabo dira sa Negros Occidental. Hindi pa nato nila ma-confirm no kung nagabaligya sila pero mere possession sang illegal drugs sa ila so dakong posibilidad nga ginagamit ina nila no and yun nga ina ang
pag-recover sa ila presensya, ina pa matuod nga may ara sila illegal drugs sa ila kustudiya kaga ila ina ginagamit. Okay. Sa mo ni siya nga mga cases, do una ni siya sir nga information and related sa mga CTGs nga nagagamit sa illegal nga droga sir sa inyong investigate sir. Actually, isa pa ina sa mga ginalantaw naton, no, para maanugin naton, matulid din naton ang mga informasyon. Pero sa account naman sa aton counterpart, no, sa ilang mga encounters, may na-recover sila nga illegal drugs sa possession sa mga CPP in-paid terrorists during their encounter. Pero sir, prior sa mo ni sir kapag tukib sir nga may possession sa legal nga droga ang sabay sa mga rebelde nga grupo, prior sini may mga incidents sir nga nakakuhaan illegal drugs sir. Ilang taon na to, no? Kaya kita nagabase man lang sa accounts ng aton nga mga tropa nga naka-engage during that encounter kaga during sang pag-check nila sa mga gamit, may ara sila nakita nga illegal nga droga. So nakita naman nato, no, kung gagamit sila sang illegal nga droga, but silingon another violation aside nga terrorist sila, violation pagit sila sa layin nato, no, kung sa diin na nagagamit sila sang illegal nga droga. Of course, considering na communist terrorist sila, no, pasanyugon pagit nato ng aton kampanya kontra sa ila kaya once nga maka-launch kita ng successful operations against sa ila, no, or ma-engage naton sila pag mapatay sila during the encounters, both silingon ma-stop naman na ang ilang pagiging terorista and of course ang pag-engage nila sa illegal nga droga. Okay. Sa aton nga mga kauturan nga may informasyon regarding sa presensya ng CPP in-paid terrorists, no? So dapat ila i-report sa aton nga authorities para ina matagaan sang aksyon. Kay nabibaluan naman nato ng hindi maayo nga dulot sang communist terrorists sa mga localities naton. So dapat tagaan na nato nina sang sang nagakaikong aksyon kaga para hindi na mapadayon, no, ang ila hindi maayo nga mga hinimuan. Bumudaan, no? So, ito ang payada. Sa pamabasa na PRO6, o Police Regional Office 6, Police Lieutenant Colonel Arnela Soles sa Bumudaan, no? So, tiara para na, no? Kaya way labot sa dugang pagbantay sa kapulisan sa illegal nga droga, diri sa syudad Bumudaan, hasta sa kabukiran, labot at Bumudaan, ang presensya sa illegal nga droga. So, pag ito naglapad na yun ang scope sa aton nga kapulisan, pag-investigar yung pagtapda sa illegal nga droga kay sa una diri lang niya sa mga kasyudaran, no? Sa poblasyon lang niya ang mga droga sa kabukiran wala na subong imagine mo na pila to kasasing na doon recover to. Pakalabo na to Bumbudan, no? So ti way labot ri sa Bumbuandro. Bumbudan. Iliya ang sa bahin pa lang sa suspected shabu. Ang inayang marijuana pagid kay dako gid chance nga magkatanom sila sa marijuana sa kabukiran. Yes. Correct it Bumbudan. Kay siyempre do ordinaryo lang na yung tanom kung hindi ka kabalo mag-identify Bumbudan may nga marijuana na. Siyempre palitan na diya sa mga tagas na napi nga mga hilabon dira ang sa kabukiran. No nga dira sila bi posible nga magatanom dira bisan magpila na kabilog bi nga nga puno sa marijuana dira, no? Pwede niya Bumbudan nila matago, no, pag gamiton bilang mga personal consumption dira no sa konsumo dira nila, no, kung magasige ni sila kung hindi matumod Bumbudan nga sila mismo naga-engage na sa illegal nga droga ana sila nga mga rebelde. Yes Bumbudan, no, para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa Utoy ni sa Bumbu France Sandro Cordosa para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Franz Andro Burgos sa mga kauturan naton sa kabukiran, mga katapos sa New People's Army, no? Kung magsigi-sigi ang mga may encounter ng matabo tapos magkala-recoveran kamo sa mga illegal drugs, nagaka-defeat ang inyong purpose ang inyong organisasyon. Kay sa subong daw hindi na naton ma-identify kung bala may ara kamo sang ginapakigbato, may ideolohiya pa kamo nga ginapakig-away or ideolohiya pa nang ang nagapangibabaw nga inyo ginapatihan. That's why ara kamo sa kabukiran o kung basi may lain na iyang mga agenda man.
considering nga subungo may mga nagkala-recover nga mga illegal drugs sa encounter site. So ano ang patimaan sini? Hindi yan magkatuga, hindi isang negatibong imahin sa inyong grupo. Nga may araya nga samtang operate kamo, may nagakuan kamo nagagamit sing illegal drugs. Inaya base sa payag karon sa aton nga mga otoridad kay sa aton nga Philippine Army nga may mga na-recover nga illegal drugs. Kung may ano ang patimaan sini? Alam na karon ginadala lang na basta i-display, no? Ang ining mga shabu. So ginagamit kag ang posibilidad nga para laman ni sila nga personal consumption. Mangin personal consumption man ini o kung ginabaligya ti kwan gyapon makatuga ini sang negatibo nga imahin sa ila sini nga organisasyon nga ti amo na ang kampanya sang gobyerno kag hindi man ni malain ang kampanya sang gobyerno nga tapnaon ng illegal nga droga. Hindi man niya magatugas sang kalautan o kung kalainan sa mga pumuluyo. Ti may tani ko magsiling sila yang ti nagagamit kami sa droga kay legal man ang ining shabu. Ti okay lang kay legal, ti illegal na iya ang shabu, illegal drugs ang tawag sila. Illegal drugs ang shabu. Ti imagine nyo na banwa sa encounter site may mga pilato ka sachet to nagkala-recover. Wala labo sa mga material, mga subversive documents kag ila sini nga mga armas kag iban pa nga mga kagamitan nga nabilin sa encounter site. Tiya amo pa niyo may mga shabu nga ara sa sachet nga na recover man na banwa. Dapat bulig kamo gani kampanya sa gobyerno kay para man sa kayuhan ba sa katawan ng inyong mga kausada. Imbis nga nakabulig kamo sa gobyerno nagadugang pa kami sa paminsaron sang aton yang mga otoridad nga dalon sa kampanya batok si illegal nga droga sa mga drug addict pa lang diri sa syudad kag mga drug pushers do di na makarapal ang gobyerno. Di dugangan pagidya sa mga kultura naton nga mga ara sa ibabaw sa bukid nga may mga supply pa sila sa illegal drugs. Yung punto las 12 na mga kabayan ng oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Dugay-dugay mangin kaupo na naton ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Ang mga balita gikan sa palibot sa pungsod Pilipinas nga inyo lang mabatian diri sa Bumbo Radio Philippines. Sige. So, tiya mo ni Banwa, sa nasilingan naton, kundi pa nga sincero ang aton nga gobyerno sa kampanya batok sa tanan nga mga illegalidad. Di may ara pa yung mga nagadugang-dugang niya sa pag-engage man sa mga illegal activity. Okay na ang aton nga Bumbo News Center sa Piyakalinya para sa aton nga Bumbo Network News. Standby. Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Miyerkules, Abril 6, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Ang ekonomiya ng Pilipinas nakikita ng Asian Development Bank o ADB na nalago ng hanggang 6% ngayong 2022. Sa ulat panahon naman ang pagulan sa Luzon nakatulong sa muling pagtaas ng tubig sa ilang mga dam. Low pressure area naman sa Mindanao, tatagal pa ng 3 araw ang epekto ayon yan sa Pag-asa. Samantala, ang CBCP idinipensa naman ang pakikialam daw ng simbahan sa eleksyon sa isinagawang Solidarity Mass for the Moral Choice doon naman sa May Baclaran Church. Mahigit 504 billion pesos naman na kolektang buwis ng gobyerno mula sa mga ipinatupad na tax reform program ayon yan sa Department of Finance.
Mahigit 20 pamilya binaha matapos na masira ang isang dike doon naman sa may Santo Niño, South Cotabato. Ang clearing operations nagpapatuloy pa rin sa kasalukuyan. At sa international news naman, ang Amerika magbibigay ng karagdagang $100 milyong na military aid para sa Ukraine. At para sa ating sports balita, ang Los Angeles Lakers nanganganib na tuluyang matanggal na sa contention sa NBA Play-in Tournament habang si LeBron James bigo pa ring makapaglaro. Mula sa Bombo News Center, Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, nakikita ng Asian Development Bank o ADB na lalago ang gross domestic product ng Pilipinas ng hanggang 6% ngayong 2022 at 6.3% naman sa susunod na taon. Ang projection nilang ito na nakasaad sa kanilang Asian Development Outlook o ADO 2022 ay pasok sa 6% hanggang 7% growth na target naman ng mga economic managers ng Duterte administration. Ang projected expansion sa gross domestic product ng Pilipinas ay maaaring dahil sa pagluwag pa ng mga restrictions sa kasalukuyang lagay ng COVID-19 vaccination program, pati na rin ang pinaluwag na international travel restrictions. Nauna nang inanunsyo ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na papayagan ng makapasok sa bansa ngayong buwan ang mga international tourists na bakunado na kontra COVID-19. Marso 1 naman ang isinailalim sa Alert Level 1 ang buong Metro Manila, pati na rin ang iba pang mga lugar sa bansa. Sinabi ni Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua na ang goal ngayon ng pamahalaan na ay mailagay ang karamihan sa mga lugar sa bansa sa ilalim ng Alert Level 1 para mas mapalakas pa ang economic activities sa bansa. Bombo Weather Update. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang pag-ulan naman dito sa Luzon nakatulong daw sa muling pagtaas naman ng tubig sa ilang mga dam, habang ang low pressure area sa Mindanao tatagal pa raw ng hanggang 3 araw ang epekto. Ayon yan sa Pag-asa. Nakatutok sa balitang yan si Bombo Dennis Samito. Itinuturing na blessing in disguise ng mga eksperto ang nangyaring mga pagbuhos ng ulan itong nakalipas na araw dahil unti-unting tumaas, Bombo Dave, Bombo Ever, ang level ng tubig dyan sa Angat Dam. Sa monitoring ng Bombo Radio sa pamamagitan ng data ng Pag-asa ay lumalabas na nadagdagan ito ng nasa 2 metro. Malaking bagay na yan dahil maaaring makonsumo sa loob ng susunod na mga linggo ang naturang nadagdag na tubig at kung magpapatuloy itong ganitong sitwasyon ng ating panahon, ay makakatulong din yan para tumagal pa ang supply dyan sa water reservoir, partikular na sa Angat Dam na siyang pinagkukunan ng mga pangunahing supply para dito sa Metro Manila at mga karatig na probinsya. At kahapon nga ay nakapag-monitor tayo ng nasa 190 meters na taas ng tubig. Pero nitong umaga ay nasa 192 ang taas ng metro ng level ng tubig dyan sa Angat Dam. At posible pang madagdagan yan pagka bumuhos muli yung mga pag-ulan sa naturang bahagi ng ating bansa mamayang hapon. Dahil may nakikita pa rin tayo mga kaulapan, bunsod ng shear line at ng iba pang mga weather system na nakakaapekto sa atin. Samantala, dyan naman sa Southern Philippines ay nananatili ang existence nitong low pressure area. Ito yung namumong sama ng panahon na bagamat hindi naman nakikitang lalakas ay maaaring magdulot naman ng mga pag-ulan hanggang sa susunod na 2 o 3 araw pa. Namata ng sentro nito dyan sa may Davao Oriental. Kaya pinag-iingat pa rin yung ating mga kababayan sa naturang bahagi ng ating bansa. Maliban pa doon sa mga isolated rainfall na maaaring maging present din by afternoon and evening sa ipapandako ng ating bansa. Concentrated pa rin yung mga pag-ulan dyan sa Mindanao. So asahan yan at yan ay mananatili na ganyan ang sitwasyon hanggang bukas. At bahagyan ng hihina simula ng katanghalian bukas at mag-exit naman ng naturang low pressure area patungo doon sa West Philippine Sea at maapektuhan pa rin yung Palawan area. Kaya iba yung pag-iingat pa rin ng payo ng mga eksperto hinggil pa rin dito sa magiging lagay ng ating panahon.
Bombo Dennis. Yes, Bombo Dave. Nababanggit mo kanina yung lagay ng mga ilang mga dams dito sa may Luzon. Yung kasalukuyang taas ng level ng tubig doon sa kasalukuyan, kahit hindi man o magkaroon man ng mga pag-ulan sa mga susunod na araw, sasapat pa rin ba ito hanggang sa matapos ang summer season, Bombo Dennis? Well, usually, Bombo Dave, may ina-expect pa rin naman tayo mga pag-ulan. So, kaya namang i-sustain nitong tubig na ito. Dadagdagan nga lang ng, kumbaga, may reinforcement galing dyan sa iba pang sources, kagaya ng deep well at iba pang ginagamit ngayon ng mga water concessionaires. Pero, yung tinatanong mo kung itong level ng tubig na ito ay kakayanin, kung tutuusin, Bombo Dave, hindi talaga sasapat yung 190 meters na yan. Dahil yan ay below normal level na. Ang normal level natin ay nasa 220 meters at yan ay ina-expect na sana mas mataas pa nga dyan. Yun nga lang, Bombo Dave, dahil nga tag-init na ang ating panahon, so unti-unting bumababa. Normal naman yan. At lumalakas din yung konsumo ng ating mga kababayan dito sa tubig, dahil marami yung iba't ibang pinagagamitan pagka ganitong panahon at mas mabilis din yung evaporation process. Mismo yung tubig dyan sa Angat Dam ay unti-unting nagdi-decrease kahit hindi ginagamit sa ibang mga pinadadaluyan kagaya ng mga irigasyon, dahil yan mismo ay tinatamaan ng sikat ng araw, mabilis yung evaporation process, Bombo Dave. So in-expect na lang natin makakatulong kung sakasakaling matutupad yung sinasabi ng Pag-asa na posible ang dalawang bagyo para sa buwan ng Abril. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nagtungo naman sa labas ng tanggapan ng Commission on Elections o COMELEC doon po sa may bahagi ng Intramuros, Maynila ngayong umaga ang ilang mga miyembro ng Alliance of Concerned Teachers o ACT. Ito nga po ay para ipanawagan sa poll body ang kanilang apela naman na wag nang buwisan ang honoraria na matatanggap ng mga guro na magsisilbi sa nalalapit na halalan. Apela ng mga ito na mabigyan sila ng pagkakataon ng COMELEC na marinig ang kanilang panawagan sa pamamagitan ng isang dialogo. Subalit ngayong araw nga po ay nakatakdang dumalo sa unbank session ang mga commissioners at chairman ng Commission on Elections. Sa mga sandaling ito, mga kabombo at ka-Star Nation, dumako naman po tayo doon sa may Baclaran Church sapagkat kanina nga po ang CBCP ay idinipensa ang pakikialam ng simbahan sa eleksyon sa pamamagitan ng isinagawa na Solidarity Mass for Moral Choice. Live sa Baclaran Church, si Bombo Jane Buna. Kakatapos lang Bombo Dave at Bombo Everly ang isinagawang Solidarity Mass for the Moral Choice ngayong araw na isinagawa mismo dito sa National Shrine of the Mother of Perpetual Health o mas kilala ito sa tawag na Baclaran Church. So itong misa na ito, Bombo Dave, iniorganisa ito ng simbahan, may kaugnayan na rin sa nalalapit na local at national elections. Si Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang nanguna sa misa habang si Caloocan Bishop at Catholic Bishop Conference of the Philippines President Pablo Virgilio David ang siyang nagsilbing homilist. So sa naging homilya ni Bishop David Bombo Dave, sinabi nito na layunin talaga ng nasabing misa ay para magkaisang lahat. Malaki umano ang ating pananagutan sa Diyos sa kandidato na ating iboboto sa darating na halalan. At sa kanyang payag din, idinipensa ni Bishop David ang pakikialam ng simbahan sa darating na eleksyon. Hindi dapat ituring na kalaban ang mga hindi sumasang-ayon sa paniniwala ng iba. Ito umano ang tamang attitude ng pagiging isang Kristiyano. Ang prinsipyo ng kasinungalingan at itong si inambing pa niya na si Satanas lang daw ang ating kalaban, Bombo Dave. Hinimok din ito ang lahat na makilahok at labanan ng kasinungalingan at hindi lang aasa sa resulta ng survey at iboboto kung sino ang popular. At huwag iasa sa ibang kinabukasan ng bansa at kailangan natin na kumilos. Huwag magbulag-bulagan at magbingi-bingihan, huwag matakot na manindigan.
Narito ating pakinggan ang pahayag ni Caloocan Bishop at Catholic CBCP President Bishop David. Matagal na nating hindi nagagampan ng mabuti ang responsibilidad nating ito. Kaya tuloy, napaka-negatibo hanggang ngayon ng attitude ng maraming mga kababayan natin tungkol sa politika. Ito rin siguro ang dahilan kung bakit ang tipikal na reaksyon ng marami sa ating mga kapatid sa pananampalataya ay ganito. Bakit ba tayo makikialam sa politika? Ano bang kinalaman ng politika sa pananampalataya? Ang simpleng sagot ay malaki. Kung walang liwanag na maibigay ang pananampalataya sa ating desisyon na may kinalaman sa politika, baka talagang nagkulang tayo sa ating tungkulin. Sa totoo lang, di hamak na mas madali ang sabihin na lang kung sino ang iboboto kesa kung paano bumoto ang isang Kristiyano. After all, mga citizens din naman tayo ng ating bansa at may karapatan tayo ayon sa konstitusyon na makilahok sa buhay pampolitika ng ating bansa. Pero ginagawa natin ang mas mahirap na proseso ng paggabay sa pamamagitan ng ating circles of discernment at consensus building dahil iginagalang natin ang konsensya ng bawat tao. Dahil bilang mga leader sa aspetong moral at espiritual, alam nating ang pangunahing tungkulin natin ay ang magabayan ng ating mga kababayan sa pakikinig sa bulong ng Diyos kung paano dapat bumoto. So ayon ang pahayag ni CBCP President Bishop David Bombo Dave, kung saan maliban sa libu-libong mga deboto na lumahok sa misa, dinaluhan rin ito ng mahigit kumulang 100 na mga pare mula sa iba't ibang simbahan at mga obispo na rin. So patuloy na hinihimok ng mga obispo ng Katoliko ang lahat na patuloy na magdasal, gumawa ng kabutihan sa kapwa, mag-offer ng sacrifices at hihilingin natin sa may kapal ang credible, peaceful at successful na election para sa kabutihan ng lahat. Mula rito sa Baclaran Church, ito si Bombo Jane Buna. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, wala namang nakikitang problema ang ilang mga kongresista sa mga panawagan na magkaroon ng reforma sa party list system. Sa harap ng mga aligasyon na ito ay ginagamit lamang ng mga mayayaman para magkaroon ng pwesto sa pamahalaan. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni House Committee on Labor and Employment Chairman Eric Pineda, kailangan ng masusing pag-aaral pahinggil sa naturang usapin. Dapat din niyang tandaan ng lahat na may demokrasya sa ating bansa, kaya mayaman man o mahirap, basta banayad ang hangarin at handang magtrabaho bilang mambabatas para sa kapakanan ng taong bayan ay maaaring tumakbo sa ilalim ng party list system. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Congressman Pineda. I would not say talaga naman exploitation. Kung talaga po yung ating kababayan ay gusto talaga magsilbi bilang party list po, kasi maganda po sa party list, it's a sectoral representation po. You can represent the fisher folks, you can represent nurses, you can represent yung mga teachers po, mga guro. So depende po kung ano pong advocacy po nila. Sila po, nauukol po sila sa mga sektor po na kailangan po talaga ng representasyon dito po sa Kongreso. Kaya napakalaking bagay po ng party list. Yan lang po ang masasabi ko dyan. In so far as exploitation po siguro, I cannot comment on that dahil parang sinasabi po dito na karamihan po ng sumasali po dito ay yung may pera. Hindi naman po sa ganon. Talagang kung meron man may pera po yung gustong lumahok, basta willing po siya magsilbi. At gawin po niya ang trabaho niya bilang kongresista dito po sa Kamara, more than welcome po yan.
Para naman kay Bayan Muna Party List Representative Ferdinand Gaite, 2019 pa lamang nang naghain na sila ng panukalang batas para magkaroon ng reforma sa party list system. Hindi para buwagin kundi palakasin palalo ito. Malinaw naman na niyang nakasaad sa saligang batas na kailangan ng 20% ng kabuang bilang ng mga kongresista ay kumakatawan dapat sa mga party list groups para mabigyan din ng boses ang mga nasa marginalized sector. Pumalag naman din si Gaite sa akusasyon ng ginagamit ng mga communist groups ang ilan pang mga party list. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Congressman Gaite. Mismo sa legislatura, hindi pwedeng sinasabing, kasi parang sinasabi pag anti-government ka, terorista ka, we beg to disagree. Ang usapin na pagiging opposition ay isang papel na paraan para ma-ensure, no, na yung iba't ibang tinig, iba't ibang boses na supposedly sa isang demokrasya ay pinahihintulutan para magkaroon, no, ng ang lagi nila narinig kong sinasabi nila, in the marketplace of ideas. Lagi nila sinasabi nila. Pero ngayon, pinipilit ni Pangulong Duterte, kailangan mga kapartido niya lamang o mga kabaro niya lang ang pwedeng umupo sa Kongreso, pati sa party list system. Yan ang bahagi pa rin ng pahayag ni Bayan Muna Party List Representative Gaite. Sa mga sandaling ito, alamin naman natin kung magkano nga ba ang kinita ng pamahalaan mula sa mga ipinatupad na mga reforma sa pagbubuwis. At may update si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Dave, live tayo ngayon dito sa EDSA sa Pasay City kung saan ay sa aking likuran ihilera ng iba't ibang mga negosyo, mga establishment, mga karaoke bar, mga restaurant, makainan at iyong nasa likuran ko rin yung gasoline station. Isa ito sa mga, kumbaga, binubuwisan ng Department of Finance, pati ng BIR at malaki yung kanilang iniambag sa koleksyon ng buwis. At kaugnay nga yan, Bombo Gerald ay Bombo Dave ay malaki ang ambag sa pagsigla ng ekonomiya ng bansa ng mga tax reform program na ipinairal ng Duterte administration. Sinabi ni Finance Secretary Carlos Dominguez na nagawang maigiya ni Pangulo Duterte ang Pilipinas mula sa tinatawag na inward-looking economy patungo sa kahandaan nito na magpagkompetensya sa iba pang bansa sa mundo dahil sa mga naisabatas na tax reform program. Sa katunayan, inahayag ni Dominguez na nagawang may taas ng pamahalaan sa 504.6 billion pesos ang kita ng gobyerno sa unang 4 na taon na pagpapatupad ng mga programang ito. Kabilang niya ito sa mga batas sa pagbubuwis na ipinatupad ng gobyerno ang Sin Tax Law, Tax Amnesty Law at Rena Law. Binigyan din ni Dominguez na ang Duterte administration lamang ang napagtaas ng 3 beses sa excise tax sa mga sin product gaya ng sigarilyo, e-cigarettes, vape at alak mula 2017, 2019 at 2020. Natong bahagi pa ng pahayag ni Secretary Sani Dominguez. This year, we expect our economy to grow by 7 to 9%. COVID-19 cases are subsiding rapidly while our vaccination program is proceeding apace. Last year, our revenue collection was already 5% higher than in 2020, signaling a return to robust economic activity. This year, we expect to bring back our revenue collections to pre-pandemic levels. Our merchandise trade and remittances are already above pre-pandemic levels. The Duterte administration marked its final full year with an all-time high record of foreign direct investments amounting to $10.5 billion. Yan ang bahagi ng pahayag ni Secretary Dominguez na sa kanilang pagtaya ay ngayong taon, kung hindi madiskaril, magtuloy-tuloy yung magandang performance ng ating ekonomiya at pagbaba ng COVID-19 cases, ay makamit natin yung target na 7 to 9% na gross domestic product o GDP. Live mula sa Pasay City, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Ikalawang bagong sasakyang pandagat naman ng Philippine Coast Guard. Ito po ang BRP Melchora Aquino, sumalang na rin sa unang sea trial nito. Nakatutok sa balitang yan si Bombo Annalise Soberano. Sumalang na nga sa unang sea trial ang ikalawang 97-meter multi-role response vessel ng Philippine Coast Guard na papangalanang BRP Melchora Aquino sa sandaling makomisyon na ito sa serbisyo. Ayon sa pahayag ng Philippine Coast Guard, ang nasabing sea trial ay pinangunahan mismo ng Mitsubishi Shipbuilding Company Limited na isinagawa sa karagatan ng Japan. Naging ligtas at matagumpay ang naturang inisyatibo na layong suriin ang kahandaan ng naturang barko bago tuluyang lumayag ito pauwi ng Pilipinas sa susunod na buwan. Ayon sa Coast Guard, tulad ng MRRV 9701, ang MRRV 9702 ay mayroong maximum speed na hindi bababa sa 24 knots, endurance na di bababa sa 4,000 nautical miles at kakayanang magsagawa ng pangmatagalang pagpapatrolya sa West Philippine Sea, Philippine Rise at iba pang bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Kung maalala, noong February 26, 2022, ligtas na nakarating sa bansa ang MRRV 9701 na pinangalanang BRP Teresa Magbanwa. Sa suporta ito ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Department of Transportation Secretary Art Tugade, binili ang dalawang 97-meter MRRV mula Japan para lalong palakasin ang Philippine Coast Guard sa ilalim ng Maritime Safety Capability Improvement Project Phase 2 ng DOTR. Dagdag pa dito, ang dalawang bagong MRRVs ay malaking boost din sa capabilities ng Philippine Coast Guard, lalo na sa pagsasagawa ng maritime search and rescue, maritime law enforcement at maging humanitarian assistance and disaster response operation sa karagatan ng bansa, lalo na sa Exclusive Economic Zone. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Libreng sakay naman sa may EDSA bus carousel, posibleng ipatupad daw pagkatapos na ng Semana Santa. May nakatutok sa balitang yan si Bombo Gerald Ulepa. Bombo Dave, Bombo Everly, ano umaasa itong mga pasahero na tumatangkilik dito pa rin sa bus carousel na ipatutupad ng muli itong libreng sakay kasunod na rin nung nagtataas ang presyo ng mga bilihin. Yan ay dahil na rin sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Una rito, sinabi ng ilang tsuper kanina dito na nakausap natin na ngayong Abril muling ipatutupad itong libreng sakay sa carousel. Pero ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ay patutupad na itong libreng sakay pagkatapos daw ng Semana Santa o Holy Week. Una rito, natanggap na nga ng Department of Transportation itong kanilang 7 billion pesos na budget para dito sa service contracting program para sa naturang programa mula naman sa Department of Budget and Management. Nagsimula itong programa noong June 1, 2020 sa kasagsagan niya nung hard lockdown na tinatawag na General Community Quarantine para magsilbing augmentation ng MRT Line 3 dahil na rin sa limitadong kapasidad. Dito sa kinaroroonan natin, Bombo Dave, Bombo Everly, meron ng mga dumaan kanina na mga bus EDSA carousel pero siyempre yung masasakay magbabayad pa rin at pagkatapos ng Semana Santa or itong Holy Week ay siguradong libre na yung sakay dito pa rin sa mga EDSA carousel bus. At live mula dito sa Pasay City, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Boss Radio, Bombo! Sa mga balita pa mula sa lalawigan, ingat po sa mga scammers dahil wala po silang pinipili. Maski po alkalde doon sa Iloilo, ginamit po ang kanyang pangalan para umorder ng pagkain at manghingi ng ilang libong cellphone load. May detalye pa dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nagbabala si Iloilo City Mayor Jerry Treñas hinggil sa mga gumagamit sa kanyang pangalan sa scam. Ito ay matapos may nag-order ng pagkain sa isang restaurant sa Haro, Iloilo City at hiningan pa ng libo-libong halaga ng cellphone load ang cashier. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Treñas, sinabi nito na umiiyak na tumawag sa kanyang opisina ang cashier na siyang tumanggap ng order. Anya, nag-order ng pagkain ng caller na nagpakilalang si Mayor Treñas sa halagang higit 8,000 at nanghingi
humingi pa ng 3,000 na cellphone load. Nang tinawagan ng cashier, hindi na makontak ang nagpakilalang alkalde dahil sa awa, binayaran na lang ni Mayor Treñas ang order at ibinigay ang pagkain sa kanyang mga staff. Naniniwala naman ang alkalde na mga kalaban ito sa politika na sa likod ng nasabing panloloko. Dapat siguro ngayon na panahon ng eleksyon, sisiguruhin natin ang mga orders na galing sa mga politiko gaya sa akin. Kasi kung hindi ma-double check ito, mababayaran naman ito ng empleyado at kawawa naman sila. Binayaran ko na lang kasi naawa na ako sa empleyado, umiiyak na. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas mula dito sa Iloilo City Hall. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Sa mga sandaling ito, maki-update naman tayo sa ongoing na clearing operations doon po sa nasira na dike sa may Santo Niño, South Cotabato matapos nga po bahain ang 20 pamilya. Nakatutok sa balitang iyan at may update ang Bombo Radio Coronadal. Umabot sa mahigit 20 pamilya ang apektado ng pagbaha sa bayan ng Santo Niño, South Cotabato dahil pa rin sa pagbuhos na malakas na ulan at pagkasira ng dike sa nasabing lugar. Sa isusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Mr. Bobet Falle, ang MDRRMO officer ng bayan ng Santo Niño, South Cotabato, aabot sa 24 na pamilya ang naapektuhan sa pagbaha kung saan lumikas ang ilan sa mga ito. Napag-alaman na umapaw ang tubig sa dike matapos masira. Dulot na lang ilang araw na pag-ulan, dala pa rin ng low pressure area at ITZZ na na-eksperyensyahan ng South Cotabato. Dagdag pa ni Falle, umabot din ang baha sa boundary ng Santo Niño, South Cotabato at probinsya ng Sultan Kudarat. Agad namang namigay ng ayuda o tulong ang local government units ng Santo Niño, South Cotabato at sa ngayon nagpapatuloy ang clearing operation para pa rin sa mga debris at pagkasira ng dike. Dapat may saayos rin sa ilang mga lugar. Yan ang ulat narito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Inanunsyo ng Estados Unidos na sila ay magpapadala ng $100 milyong na karagdagang anti-armor weapons para sa Ukraine. Sinabi ito ni U.S. Secretary of State Antony Blinken matapos na makakuha siya ng direktiba mula sa delegasyon na ipinadala ni President Joe Biden. Sa hiwalay na pahayag, sinabi naman ng Pentagon spokesperson na si John Kirby na ang karagdagang pondo na ito ay gagamitin para matugunan ang urgent na mga pangangailangan ng Ukraine para sa karagdagang Javelin anti-armor systems. Nabatid na gumagamit ang mga taga-Ukraine ng shoulder-launch missiles sa pangdepensa nila sa kanilang bansa. Abril 1 din ang inanunsyo ng Pentagon na sila ay magbibigay ng karagdagang $300 million na military assistance. Sinabi ni Kirby, pumalo na sa mahigit $1.7 billion ang US military aid sa Ukraine magmula ng lusubin ng Russia ang naturang bansa noong Pebrero 24. Bombo Sports News. Namimiligrong tuluyang matuldukan na ngayon ang kampanya ng Los Angeles Lakers na makausad pa sa NBA Play-In Tournament. Isang talo na lamang kasi at eliminated na ang Los Angeles Lakers. Minalas pa ang team dahil ang kanilang NBA superstar na si LeBron James ay hindi nakakalaro bunsod ng kanyang injury. Ang masaklap pa rito, ang kalaban ngayon ng Lakers ay ang top team ng buong liga na Phoenix Suns. At ang sports news na ito ay hatid sa inyo ng Cherifer. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan.
patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pabalik na mga kabanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto, 33 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Magulan nyo na batian ang Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Sa ito na panumbalik karon na Banwa, makuha kita sa update sa kay Mr. Jan Chong, ang Task Force Commander, sang National Commander sa Task Force sa Kasanag. Ini may kantanan sa ilatos ang unagi na file pagi sa Task Force Kasanag nga case against Victoria's Milling Company, parte ni sa pollution lang nga ginatugas ang ilang sining distillery plant. Okay, may ari na gilisang resolution ang Pollution Adjudication Board. Mga kabyanan kag may aran sang formal lifting sang case matapos nga bayad sang fine no sang multa no ang Victoria's Milling Company bangod sa sining pollution nga ginatugan no sang ila sining planta. So magkuha kita karon sang update with Mr. Jan Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. Pagkaligan lamang isang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way na Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Pabalik mga kabanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bomboanay. So, 40 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Sa piyakalinya si Mr. John Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. Sir, mayong udto. So, Daniel, mayong udto, sir, no? Sa tanang nga listeners ng Bombo Radio, mayong udto. May update gali kita sa sining case ginapasaka nyo sadto against Victoria's Milling Company, sila sining distillery plant nga namtang sa Manapla. Kay daw nakabayad na gali sila sang fine nga 630,000 pesos, sir. Yes, sir, no? Isa lang na nagapakita sang violation nila sa anti-pollution, no? So, ari naman siya decision sang sang PAD dito sa Manila kapag na-release ini sang last day sa ako no din sa opisina sang regional office sang EMB. Okay. Nagapamatuod nga ang distillery may violation gid, no? May violation sa Republic Act 9275, no? Sang pollution. So dako na ni sir nga dako na ni nga bagay nga na-aware ang distillery nga may violation gid sila. Klaro. Kagati ang sa aton diri way matayaga siling nga ginapersonal ta na ang Victoria's Milling Company
ang importante diri na pamatud-an sa mga katawhan nga indeed mayara sa violation sa Republic Act 9275 kaga bangod sila nagmulta ni sila sa mga 630,000 pesos. Yes sir, no? Nag-fine sila sa 600,000 pesos dito mismo sa central office, no? Ang ato lang natin sir nga ginapuwento ulat na tuwad nga personal sa Victorias kay tila na negosyo na sa ba. Ang ato lang na point nga nakabayulit sila sa 927 o RE 9275 kag siguro aware naman ang tanan kung ano ina nga case nga gina-forward sang task force kasana gagin endorse ina sa dito mismo sa pub no sa Manila sa ila central office. Kag ina nga result amo na sa mga results ang aton nga ginauyatan sa mga resulta kag ina gin trabaho man sa aton organization kag ang results ang aton trabaho amo na gina-inform nato na publiko especially dira sa Purisima na may resulta na nag-fine na ang Victoria's Distillery, Sir Daniel. At least daog kita dito na. Bisan na Victoria's Milling Company, daog man na. Nga, abot silingon nga nagdaog ang pumuluyo kay napamatulan nga may arasang pollution. At the same time, ariglar man sa Victoria's Milling Company ang ilang obligasyon, ang ilang balayran, kag ang pag-improbar silang treatment facility para hindi na magliwat nga makangkon pa sa mga violations sir kay nabutang gani diri sa kwan na nakakuha ko di sa kopya nabutang gani diri sa ilang resolution sa Pollution Adjudication Board Quezon City nabutang diri nga after due deliberation the board hereby issues a formal lifting order in favor of respondent. They shall effectively remove this case from the dockets of the Pollution Adjudication Board without prejudice in future actions that may be commenced against respondent as may be warranted by circumstances or by law. Ini matapos nga naghatag na sila o kung nagbayad sila sang fine nga 630,000 pesos. So therefore, ang kaso ginkuha na ini sir sa pagkadakit kung gindakit ini sa Pollution and Adjudication Board. So ang ilang resolution is bangod sini nga na-acknowledge man sa Victoria's Milling Company nga may arasa sa violation kaya nagbayad sa sang fine ginhukas na ining pagkadakit sa ilang kaso sir. Yes sir no amo na eksakto sir no kag ti ang aton da nga hindi man taga personal sa Victoria's kay ang obligation sa Victoria's kintuman Manila sa pagbayad sa ilang fine. Ang importante nga aware ang pumuluyo nga makita no nga may violation kag Victoria's reply man no nagtuman man sang ilang obligation sa pagbayad sa ilang multa. So ato niya sa task force kasanag ang pag-aton pag-akomodar kag ang pag-facilitate sa complaint no so muna ang reply sir kag gusto ta lang ipabalo man no sa dira sa BMC sa distillery sa mga Purisima nga naga-complain so ara na ang result sang sa adjudication board sang EMB. So congratulations sir sa inyong organization no kay nangin kabahin kamo sa pagbantay sa sidiyang mga activity. Salamat man sir no sa especially sa imo radio program no nga nag-informan sa publiko kag na-informan ang both parties no ang complainant kag ang respondent nga ma-aware sila no nga may mga violation kag mayo man ang desisyon sa aton nga pambino kay both of them may mga response man na yon no kasi way man gina-develop man nila ang ilang programa sa ilang planta kaya hindi na siya hindi na siya mag-epekto sa baho no kasi isa na siya sa awareness Daniel no awareness ini nga kinahanglan sundon man nila ang ilang tumado man nila ang ilang responsibilidad no especially sa pollution na ginatawag Sir Daniel. Okay, sige. Salamat gid sir. Kag by the way, sa Subong sir, ano ang may mga pila pa ka mga kaso nga gina-refer sa inyong opisina Subong sir? Yes sir, no. May harapan no, especially sa mga ginatawag naton land reform programs, so may gina-workout kita no kag ti ara mana Subong no sang last day gusto ko lang inform sir no kahapon nag-meet kita dito sa Iloilo no sa regional office ang DAR no kag may gina-workout kita kay Attorney C. So it's so happen nga daw may seminar sa gapon so maybe by this Friday no follow up kita sa mga gin-refer naton kagalin ina sa national sir
nga gi-refer na sa region, no? Or maybe for appropriate action, no? Sa muna sir ang mga latest nato, no, sa mga beneficiary nga gina-work out nato sa region nga level, Sir Daniel. Okay, sige. Sir, salamat din sa ibang oras kagamay udto sa liwat. Thank you very much, sir. Thank you very much. Si Mr. Jan Chong sa Task Force Kasanag, tiara na, no? At least mangin aware man ang Victoria's Milling Company nga may mga nagabantay na sa palibot. Parang sa future, hindi na ina pa lang siguruhon gid nga ang mga ginapagwa sa planta dapat na ariglar na ini, no? May ara sang treatment facility nga nagakaangay nga pagwabi sa mga waste materials sila da, mga wastewater, ilang ang pollution, ang baho sa planta, masiguro nila nga hindi mag-agwasa bla sa palibot, no? Kay may nagabantay para nga hindi na makaangkon liwat sang kay gayunan nga bugat man ang magmulta ka 650 pila to 630,000 pesos. Pero ti sila nga kumpanya okay lang mana, no? Pero amo na ni ang pinaka-latest subong banwa nga bangod sining ilang paghatag sang ukon pagbayad sang penalidad kuha na karon sa docket sang Pollution Adjudication Board ang ining kaso nga ilang violation mga kabyanan sa Republic Act number 9275. So wala na sang kaso dito ang Victoria's Milling Company sa Pollution Adjudication Board nga violation sa sining 9275. Unless nga may future violation naman liwat, no? Pero sa subong careful na ang Victoria's Milling Company kay nibalaan nila nga may ara nagabantay sa palibot, no? Sa every time nga basi magpagwa sila sa mga waste products nila o kung inang mga wastewater nila sa ilang planta. 11 minutos ang nabilin kag magadangan kita sa tagnang ilauna. Dili sa itong pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabyanan, kung ano ang dugang pang mga reports. Ang report gikan na mga kabyanan sa o kung ano ang report ni Bumboan Sindol Sorilla. Ang mga report gikan sa aton government center. Oy, by the way, sa nagligad nga nalipatan ko ni nga ipahibalo, no, ipanawagan. Sa nagligad nga Domingo may sang gabi may nagsaka diri nga coach, no, dito sang may ara sang softball competition nga ginapatigan ko sa City High nationwide ini do kaangay man ni sa palarong pambansa. Damo to subong mga coaches nga at mga athletes, no, mga softball players nga to dito subong. Sang nagligad nga Sunday sang gabi may isa ka coach si Mr. Paulo Tabirara, no? Taga Block 9 sa Christ the King Street, Alcheza Subdivision, Caloocan City. Daw nga nawigit ang sining leather coin purse nga may unod ini nga DepEd ID, may voters ID, GSIS, UMID ID, may mga ATM ini. Daw kag iban pa nga mga importante nga mga IDs. May unod ini siya may unod siya nga cash nga mga around 2,000 pesos. Suno sa kay panawagan ni Paulo Tabirara nga bisan hindi na lang mauli ang cash, ang importante ang mga ID. Importante gito katama ang mga ID. So kung sinudra nakapudyot abi or sinumanda ang nakakita sa sining nawigit nga leather coin purse, basi pwede nyo lang ma-turn over diri sa Bumbo Radio, no? Kay i-inform na natin ining si Mr. Tabirara kay hindi na to sila makagwa subong sa bubble, no? Dito sa City High samtang nagampang to sila kay natapos na to sila na swab test, na antigen test, na negatibo to sila tanan kay mga atleta. So hindi na to sila makagwa sa bubble dito sa dito sa City High. So bali tubtub nga matapos ang hinampang. So sa nasining ko na basi may nakapudyot dira, no, sang isa ka leather coin purse, nga may unod nga mga importante nga mga ID na kapangalan ni sa kay Paulo
Tabirara. Nga taga Caloocan City, palihog lang i-turn over diri sa Bumbo Radio. Kay maluoy man kita sa sini nga maestro nga importante ni mga ID mo. No? Kalaing gibla sa pamatyagan naton kung madulaan kita ID. Kung naka-experience siya sa mga naka-experience nga nadulaan sang ID, daw maplamoy po gini imo abaga basta madula ang isa lang gani ka ID nga madula daw ga plamoy po kana anong ining kay kuno kay Mr. Tabirara. ID, may ATM card. Nga to patong ang ATM card niya to sa iya lang sweldo nila na naginakuha sa ATM. Di paano pa to siya magkakuha sa sweldo karon kay why nang iyang ATM card. Kag ari pa di sa Bacolod, di sa Caloocan, ato to sa Caloocan nga branch siguro iyang bangko sini. May lang ko may inugpliti ni pabalik. May ari naman siguro kuan niya. Ining round trip ticket, no? Pero tikaluoy lang nga nagsaka juga daw makuha mo plamoy po man tong abaga ni Mr. Tabirara daw sa kanto di sa Bumbo Radio kay nagpanawagan, no? Nga basi ako hingyo nga mapanawagan kay basi mabalik man ang iya sini nga coin purse nga nawigit. Why man naging snatch no siya basi nawigit lang kuno sa pagsakay niya sa jeep. Kay nagbakal siya sa isa ka convenience store. Okay, this time, sa piyagalin niya si Bumbuan Sindol Sorilla. Kuha natin ang dugang mga report. Mga kabyanan kay ang DILG nakasumiter na sa listahan sa mga drivers sa siyudad sa Bacolod nga dapat maka-avail sang ayuda. Sang ayuda gikan sa gobyerno. Yari sa piyak linya report, Bumbuan, please come in. Bombodan, 5,600 ni ka mga tricycle drivers all over Bacolod City ang nasubmit sa Department of the Interior and Local Government no nga listahan sa national government no. Inibala sa gihapon Bombodan sa Pantawid Pasada program nga ang DILG ginpasa niya na inabombodan sa LGU ang pag-identify per association sa mga tricycle drivers nga makabaton sang ayuda. Ini separate lain siya bombodan sa mga utod naton nga mga jeepney drivers. Kay manti sa mga jeepney drivers ang may jurisdiction dira iya na sang LTFRB. Pero ti kabalo naman kita ya bombodan kung sa mga tricycle or sa bahay niya sa mga tricycle may jurisdiction dira ti ang sakop na dira iya gid na sang LGU no or let's say abi sang syudad sang Bacolod. That is why man nga kung maabot na bombodan ng ila sini nga ayuda, i-course through na siya sa DSWD, no? Pero inang pantaw, ang pasada card na iya bombodan nga iya sang mga jeepney drivers, at so yung mga ATM man ina sila, no? Pero going back, sunog gani sa confirmation sa aton sa Bombo Radio ni DILG Head, Ma'am Maria Joy Marideth Madayaga man niya, napasa na Manila sa national government no 2 weeks ago pa bombodan ining listahan nga gin-provide man sa ila sang syudad sa Bacolod. Pero as to ma-release ini o hindi ma-release, tiwai pa man sila bombodan sang information kaya balo naman kita nga tidibla na diskusyonan pa ini bombodan no kung i-exempt ini ang subsidy nga ini nga ihatag sa mga drivers sang COMELEC kay di ba banning period. So amo pa ina bombodan. Pero ya ang DILG complied na tanan if in case ya nga ma-push through na bombodan at imalipay-lipay man ang mga tricycle drivers naton nga mga kauturan di iya sa may syudad sa Bacolod no. So again no amo ni siya ang confirmation sa aton bombodan ni Ma'am Joy Madayag no pamatian naton siya bombodan yan. Wala pa man kayong guidelines. Wala pa man. Siguro, actually, andin pa submit lang sa amon, number pa lang. Number pa lang, no? Oo, number lang of total registered tricycle drivers. Drivers. Pero as to, ina ba lang, as to kay, di ba ma, may election ban? Anong banning bala? Kay ang hambal to, may mga reports man, there are reports nga naghahambal ang LTFRB hindi na ma-release kay after na lang sa banning. Pero ano na iya ma'am, sa inyong end? Kami mabase na kami sa guidelines, kung anong guidelines yung ay panaog ng central office. Okay. Pero so far? Kabalugan LTFRB, LGU,
Pero so far, ma'am, wala pa yan sa inyo guidelines. Wala pa. Pero di ba ang LGU nakasubmit na data, di nyo na gin-submit, ma'am? Sa Manila. Sa Manila. So ato na, Central Office. forwarded na. Saan o pa, ma'am? Dugay na to. 2 weeks ago. Oh, 2 weeks ago. So wala pa any feedback nga may distribution na. Wala. Ilan ni gani ila mabaton, ma'am? How much? Amo man nang wala ko Or mabalaan. pagkid mabalaan? Basta di ba last 5,600 to ka mga tricycle drivers? Oo. Okay. Sige, amo lang ang gusto ko mabalaan sa buong ma'am. Pero so far sa inyong end, no, wala pa man, no? Oo. Okay, sige. Sige. Bumbuan. Yes, Bombodan, no? Nabatiyan naton ang DILG head naton diri sa may syudad sa Bacolod, si Ma'am Joy Madayag, no? So, pero amo ina gani Bombodan, no? Kung mayo man na, kung ma-release na iya sang national government nga kabay pa nga hindi lang na ma-include sa ginaban sang COMELEC para again, no, makabilis yung mga drivers. Bumbuan. Daw makasiling naman kita nga ka-overacting naman na nga i-kwangid, idalagid sa banning. Kaya nga, ikibalo naman ta nga ang inaiya nga pundo kag ina nga ayuda para gimanaya sa mga drivers kag antes pa man yang eleksyon ara na na yan na budgetan na kag ang tanan nga mga katawan na kibalo na nga kung maghatag isang ayuda para sa mga driver hindi man na pag-akuon nga hindi pag-akuon iya sang mga politiko nga iya na iya ipangatag sa mga driver kay tanan na kibalo nga iya na iya sa national government. Oo. Insakto na Bombodan na Ang kwan man na, man gani. ang rason man na bumbuan nga may banning sa mga pagpatubang sa project o paghatag na sa mga assistance nga mag-agi sa mga local government officials kay parang malikaw balay nga magamitan sa politika. Ti ay iniway naman niya sang tsansa mga magamitan pa ina sa politika. Alang-alang ni nga kaya hindi man niya ang politiko magpanagtag sini yasang subsidy bumbuan. Amo gani nga hindi man ni magamit sa ano ni gani Bombodan nga sa politika, no, kay subsidy na ni dugay na ni actually Bombodan ikaapat na ni nga tranche kun matabo kaya man niya sang because of the COVID-19 pandemic ni nagdugang na lang gid ni karon because nga mataas ang presyo sang gatong Bombo Daniel pero sa pagsugod giniya sang pandemic that is why nga amo ning ayuda para sa mga utod naton iya mga drivers Bombodan. Ay kung punggan pa ni karon nga mapangatag kay tungod sang banning hindi na makaserbi sa purpose sini nga ayuda kaning tawag ti ayuda pa na bla karon kun why mo ya mapangatag ay sa dason pa yang bulan mo mapangatag ini hindi na niya matawag nga ayuda magsiling ka ayuda amo na blang insigidang assistance blang yatag si mo for the meantime nga ara ka sa kabudlayan ti san-o may ara sa kabudlayan ang mga drivers subong ang ilang nga kabudlayan nga ginaatubang subong si karon subong ipanghatag ina kay kung sa dason basi wala na sang kabudlayan ang mga driver. Amugid, sakto na Bombodan, mas subong gid siya, no, kinahanglan gid iya sang utod naton nga mga drivers. No? By the way, Bumbuan, inaya okay na siya, kabay pa nga kabay pa nga mapangatag na sa mga driver, hindi na kinahanglan pag ipadugay-dugayan pa kag baning-baning kadamo kita sa mga sitsiburitsi do ka istrikto pero kung sa bahin sang pagbantay sa korupsyon do hindi man gani mabantayan sa gobyerno ang binilyon ka pesos nga ginapangawat lang. Anyway, okay na siya. Bumbuan daw kanami subong ang ngirit-ngirit ni Kwan ni EOC Director Ang kay daw ang 20,000 dosis sang bakuna why matigayon nga ma-expire. Oo. Nahingagaw siya pang tublok Bombodan pang vaccine sa especially sa mapa-booster naton iya nga mga kauturan diri sa may syudad sa Bacolod. Kay baluman kita tanan nga na-report naton sa Terigdan Bombodan nga may ma-expire gid ya April. Because Bombodan sang ginhatag na inisang national due for expiration man gid siya. So that's why nga gin-announce to nila nga actually may refusal on their part sa syudad nga hindi namon mahingagaw pang vaccine kay damo di bakuna. Pero kahambalang national government may hindi batunan nyo lang, no? So amo to Bombodan, antes mag-expire sini nga April, ginpang booster gid nila, no, sa mga utod nato. Actually mga AstraZeneca to Bombodan. Ko na tigayon gid
amo na kung kisabla, makasiling kita kung gusto, maraming paraan, kung ayaw, maraming dahilan. Pero nagapanukod na to primero ang syudad sa Bacolod, hindi na magbaton mo kaya basi mabasulan naman ang syudad kung magkila-expire ini. Di galing kay hindi man magpasupil ang national government kay ang DOH siya kung hindi namon ni mapangatag di kami man mabasulan. Bahala na nga kamo mabasulan da, hindi lang kami bumbuan. Amo gani. So at least no, actually sa next month may 40,000 doses man nga manog expire Mayo, pero kapatid ako na pang tublok ganining 20,000 basi maihubos pa maning bombodan no to block ining another due for expiration by next month. Oo. So sige lang kay Mayo nang gani kay may wala labot nga ara si Imang, may ara pagkikita nga ginatawag nga si Boy Tublok. Boy Tuslok. Boy Tuslok gali. Gadasig pa mapagtuslok sa bakuna. Paglinya, para kan tuslok ka. Sus, tapos na yun. Tapos na yun. Ang isa kagatumpok-tumpok do, pila lang ka minutos do naghalawan, bomboda. So, amo na kadasig ang vaccination, no? Anyway, subong. Siling ko ang pagtuslok sang dagom do makina sa panahi nga sa pagsikad mo no, nagatinagasak lang eh. Oo. Amo na kadasig. So, subong ka purok kadtugid sa mga kapurukan, sa kabarangayan, no? Ang mga vaccinators amo gining pinaka ginahimo nila subong like diri sa may syudad sa Bacolod, Bombodan para challenge naton bumbuan ang probinsya sa Negros Occidental. Ang sa Sigob yun yung Lacson siguro dapat ipangtugyan ni sa mga LGU ang mga bakuna ni kag presyo ng mga municipal kag city mayors nga tiaro ipang house to house yun na ipang bakuna na sa bisan di man kamo makalabot ng mga kaumhan samtang nagakampanya dala kamo pang bakuna dala vaccinator para nga pang dapat ini mga bakuna nga manog expire sige ano nga ma-expire ni kanugon lang gani kanugon ka tama sa una perting palanos mo sa bakuna Bombodan gapang laghap ta yawan ta pila subong niya grabe panagilot sang una kag ginawaya ka submit sa mga ngalan jari sir insert ni mga ngalan ni sir o kinala makingagaw bakuna basi mawadaan anay subong ga baha ang bakuna gabaha subong ang bakuna Bombodan no ang tawo lang yung pangindis bakuna kagapili sa bakuna so anyway amo na siya Bombodan ang update sa ato diyang vaccination man sa city government sa syudad sa Bacolod no so Bombo Daniel amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. Antes kita magbubos ang pila ka mga importante nga mga panumdumay kay nadumduman ko ini kagapon nakalabay ako banwa dito sa may atubang sang atubang sang daan nga airport no sa syudad sa Bacolod. Kag didto nadumduman nyo tong issue may kantanan sa ining dalan nga ginakaayo. Atong gintalakay nato sa nagligad kag sa nagligad lang balang mga inadlaw gin-interview magana nato si Engineer Javillana kag naka-istorya nato naka-meeting nato with the contractor kag kuno mabuhos na by April 7 buwas nga adlaw nagkalabay kita dito kagapon sa kapon ginliili naton ari ay gulilion tabi kun may mga nagatrabaho ati nakita naton kagapon sang hapon nga may mga nagatrabaho gid mato do naga-double time sila. May mga equipment nga, may mga backhoe, may dump truck nga nagahakot sa nga ginakad na blang nga dalan, nga mga nga sa siminto sa dalan. Kag ready na, preparado na nga buhusan sang siminto. Sikuti ari malanggali ni, dasig malanggali ni kag maobra. Ulaton pa ninyo iya nga tuksuo naman kamo di sa kanginan, kag dispis magagiho. Tiyato na banwa no, kung makalabay kamo da sa highway sa tubang sang old airport sa syudad sa Bacolod makita nyo na may mga naga-inobra na may mga heavy equipment na nga ato dito naga-obra kag ginahingagaw Manila so buwas sa udto pagkadtuan tani naman dito sa patrol kag pariporto naman nato dito live para nga makita gid aktual sa ato nga mga pumuluyo sa mga katawhan nga ginatrabaho ng dalan kay kabudlay abi banwa nga hala
Daw halin pa sang una, daw man ang ma-experiensya naton nga once gani nga may dalan nga obrahon pagkatapos buho, pangbubuan, biyaan sang kontraktor. May ari gani tinion nga mga hila pangbubuan dito sa may shopping area sa nagligad na tubuan na hilamon ang mga buho-buho mo. Nga nagapakita nga dugay na ginbuan sa kontraktor. O wala pa yung mahakad. Ang iban man abing mga kontraktor ang maning panilag ko, no? Tungod gini sa sistema banwa, sa ining mga subcontract bla, nga ang mga original nga kontraktor nga amoya ang pasado nga makaintra sa bidding, hindi niya actual nga nag-obra ginapasubcontract sa iban nga mga kontraktor nga wala man gani sa nagakaygong equipment. Ano ang rason kung nga ginabubuan nila na kagabayaan? Why ni nila siling abi nga ginasunod nga pagbuho aron dayon ikarga sa dump truck? Kundi kung saan lang halimbawa ginbuhuan subong. Tapos bayaan nila siya nga bayaan nila siya hindi na sa mahakadayon. Kaya wala man available nga equipment. Atong manugbuho to ginarkilahan man to sa kung sa diin to ginarkilahan ti pagkatapos nila nga arkila kumo nga wala pa sang available ya nga manog bakho hindi anay mabakho ang dalan nga pangbuuan or may ara man time nga daway mas available nga dump truck hindi man masunod dayon hakot ang ginhakad nga mga simento so amo na nagakatabo kay kung may ara lang sang nagakaygong equipment ang mga subcontractor pwede lang niya sundon nga samtang nga ginabuan, ginahakadayon ka ginahakot. Galing kaya mga equipment at tumatusalain man nga construction. Ginakuan man lang ito, ginalulagari man lang mga proyekto. Amo nang nagakatabo. Nga daw kadugay siya nga nabubuan ani nga wayapon mabakhuhaw. Wala available nga bakho mo. Kaya ang kontraktor, way man niya sa kugalingon nga bakho. Oh, hindi bla? Kung may araman sa kugalingon nga bakho, ginalagari man, kaya basi man tumanto nga project sa piyak pagin nga area, sa lain man nga lugar. Amo na nga dapat sa aton na DPWH, o sisaon yung ko ng mga kontraktor, may ara sila nagakigong equipment, para pagsiling nga dapat, pagsiling abi nga, suguran ang proyekto, Abril, pagka-Abril na suguran na rin, kapag kung saan na matapos, nga pizza dapat amo ginang pizza nga tapuso nila ang obra. Ano abi kay mapati man lang dayon ang aton niya nga gobyerno sa rason sang mga kontraktor siya hindi namon matapos ni kay daw pirmi lang nagaulan. Baw na ano na araw na. Kung gusto ya damo sang pamagi kung hindi gusto damo sang balibad. Damo sang rason. Amo na nagakatabo banwa sa ako niyang obserbasyon. Kulang sa mga equipment. Amo na nga pagkatapos na pamuho, bayaan lang. As nagakatubuan sa hilamon. Inaya, totoo nga nagakatubuan hilamon kay dito sa nagligad to. At atong maging kayo nga dalan na sa may shopping area. Dumduman nyo itong naging post pag sa Facebook nga ang mga litrato, mga buho, may mga hilamon na nagtulubo. Kagin agyan taman to, kinakita ta personally nakita ko to nga may mga hilamon giman nagtubo. Nagapakita nga dugay na nga pangbubuan, way pagyapo diya matandog. Ay oo banwa. Tiyari ang sa atubang sang old airport, no, ginabira-bira nila sa obra kag mabuhos kuno sila buwas. Pagkatuan ta gini sang reporter kag ipatanaw kung kubala mabuhos giman sila sang simento buwas nga adlaw. Magabalik mga kabayan ng ining palatuntunan pagkaligid lamang sa pinakaimportante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active Radyo Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. 17 minutos ang nakaligad sa tayong ng alauna. Pabalik mga kibanan diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Daw pasakaan sang rate banwa ang aton nga Mambukal Resort and ang aton lang Mambukal Resort, no? And sanctuary kag ini siguro ginaproponer pa man, no? Para nga mapadako-dako ang income sang probinsya sa Negros Occidental. Ini ang ginapayag karon sa aton nga OIC Provincial Tourism Officer diri sa probinsya sa Negros Occidental. May report diri si Bombo Dennis Robica sa Piakalinya. Bombo Dennis, please come in. Bombo Daniel, sa liwat nga pagbukas ng aton si Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary sa may barangay Binuyan, Barno sa Murcia. Bumunda kayong targets ni after sa Halawik, na? The mga May on April 20 damo nang isa target karon sa ning reopening no sa Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary, no. Bombo Daniel, so may ara sa mga revision, no, pagkamente sa mga balayran, no, Bombodan dra sa ato sa Mambukal Resort, no. Kay kapon nagkatayon sa public hearing dahil sa nga palaligan, no? Para sining doso kon hangyo karon nga pasakaan ang rate abi Bombodan, no? Hindi maging sila nga dako gay, no? Minimal na kagasarangan lang Bombodan kag may pila ka mga lingko increase ang rate kag may mga revision Bombodan, kay kon nagbigad sa kinandan Bombodan. Suno sa kay Ma'am Cheryl Dicina ang ato sining OIC Provincial Tourism Office Bombodan nga dugay-dugay na mga nakasaka sang rate naton, na daw katapusan ano ba 2020 pa 2013, ha 2 years pa ta nag close na sa naton sining Mamukal bangod sa pandemya. So siguro it's high time naman nga mag-taas-taas kita dira sing sukot, no, especially sa aton nga mga ning mga cottages, sa mga overnight cottages naton, of course ning sa hotel naton dira Bombo no. Ang pilala ka mga revision kag rate increase, kung sa una mo magsulod ka na kunti mabayad ka 50 sa entrance, then mabayad ka pa naman ticket, no, pagpaligyo ka sa pool. Subong din isa nang nagbumbuda, na mabayad ka na lang sa aton sining entrance 120 for adult, entrance na kag swimming pool bumbudan. Ha? Kung kuhaan mo ti 20 pesos na gyapon sa kana sa una entrance 50. Ang siya paligo ka 50 man. Subong niya pagsulod mo dapat ka 120 pesos per person sa adult, among dala na interest paligo. Sa kabataan, sa una 60, 30, Bombodan. Subong niya 60 ang balayran, no, sa kabataan, sa children na including na ng Paul Bombodan, no. May mga pagsaka sa pilaton ka mga cottages. Bombo din Yes. Reasonable price naman niya sa amon ang kantidad perti naman ang imong enjoyment sina diri. Correct sakto ba gamay malang hindi man siling dako gid kataba, no. Sa cottages gani Bombodan sunod kay Ma'am Dicina, ining mga gagmay lang daw paano lang cottage yung pang wala dia pang pasilungan ng abi, no, ning paghapon dia puri ko mo kon lang ligad 100 sa proposal subong himon na 500. Na madagdag ko ang cottages last to 600 subong himon na 800 Bombodan, no. Kag may pila pa ka mga rate, of course, aton nga mga overnight cottages, may mga pagsaka,
Kag sa hotel naton kaya muna sa pag-open sa after sing Holy Week until the end of the month in April. Hindi na magkuha sa overnight. Medyo day kuha na adlaw lang while overnight. Pero by next month, April sa bulan sa May, pwede na magka-overnight ka no? Kaya pila dahil ka mga portion sa ato siling hotel, possibility pwede man guro ba ko para Bombo Daniel no? Kaya may ara dito di hotel mo, function room no? Sa mga gusto may mga meeting, mga okasyon, no? Pwede sila da magka-kupar sa aton function room kaya dira sa aton siling mamukal hotel Bombo Daniel. Protes naton na magluwas iniyang hotel o magluwas iniyang resort, no? Wildlife sanctuary. So may mga pilaman ka ba provision nga dapat ipatuman like yung pag patukan sa mga matulog ng mga sound, no? Mga mag-ahod na aktibidades, dumili na bumuda na sa mga bukala mountain resort and wildlife sanctuary bumudan. So probably next nga kung gusto mo yang malinong nga lugar nga gusto mo magmuni-muni sa mambukal kay makadto kay bawal gali mga mabaskog nga sound. Correct. Hindi ka daya ka nga mapalagabong ko na sound mo niya. So bagay gigali ang gining resort sa meditation. Correct. Na do pag sining ka daw maka-relax gid bla, no? Maka hilay-hilay ka labi, maka meditate ka takto na meditation pamudan na linaw at yung dabing huni si makasapatan ba mga huni si pis da mga Kumbo Dennis? Yes. Sano ganito pwede na magka-overnight da? After Holy Week. Ang overnight siya pamudan sa May pa. Sa May? May. Ati mapabook na kung hadakan niya. Mapabook na. Uy kay basi makuan ko fully book na vlog kaya hindi na ako makapabook. Ati pwede gid no? Sa May pa yan maka-overnight na po sa opening sa 2021. Daytime lang anay. Wala na overnight. Pero gabato na sila subong booking para sa May? So wala pa bumuda na. Mabala ta next week after Holy Week. You know, kay kung magbukas na sila opening na sa after Holy Week for daytime lang anay nga occupants. Problema da mabala ta na kung pag tapak ko sa bulan sa Mayo kung maka-open sa booking for overnight stay bumudan sa may ito na Mabukal Resort and the Wildlife Sanctuary. No? Ang kuti may mga falls na bumudan from first falls pakasaka sa 7th fall. Ang open anay bumudan ang first fall lang na. Kaya ang sa 2nd to 7 hindi anay pwede na masakaan kay may mga pila pa na mga area nga daw hindi pa manami bala agyan kay bukod sa bagyong dito. Pero damage. Wala da sang nagapa-fall? Yes. Wala da ko sa mga nagapa-fall. Ami ara maguro makasulod ka to mga ret. Baong mga kabog da bumudan last time to blatong December tong opening December 1 kita na to. Nagtalambok ng mga kabog mo, naglagko na. Naka-relax mo na makabog during sa pandemic. Posibong arat na gyapon na ng mga kabog dira sa ato siling mambukal arat dira no to may iba na dogang nga mga flora and fauna na bobodan arada ngis naton ti hindi sa dapat ma-disturb kay part isla sang atong dapat preserve sa ato siling wildlife na sa mambukal mountain resort dan. So probably next week sila ton mapatigayan ni mo pasulod ni sa final reading sa Sangguniang Panlalawigan maprobahan ning ginapangayo karon nga additional rate no kag mga pilak mga revision para sa liwat naton nga pagbukas ng Mabukal Resort and Wildlife Sanctuary. Kamatata bubuda nato sini officer in charge sa Provincial Tourism Office si Ma'am Cheryl Disina. We have not had adjustments for a while now, sir. I think more than early 2000s pa siya, no? So, the purpose of the adjustment, actually, yung pa-adjust kinamon, sir, is basically to make it more convenient for the customers, na inclusive na siya tanan. Actually, mas makasave sila as opposed to having individual payments per
service or per facility of the resort. We are opening the resort to the public after Holy Week as advised by the governor. Between 18 to 20, ma'am. So may ano lang sila, when we open the resort after Holy Week, it will be only for day visitors. So overnight, sir, we're having it on May onwards. The hotels are, hindi pa siya. They're undergoing pa some more, a bit of rectification pa, so wala pa siya na clear sa engineering. But ongoing naman siya. But when we do reopen, it will be the villas, the cottages, and the picnic huts. Anong schedule mo sa third reading, final reading? It has not been announced, sir, sa third reading. Pero they just, may magagamay lang revisions na dugin pa specify lang. But as to the rates, wala man sila maging questions, sir, sa rates. Yes. Hoping that we have this approved before the opening. But we are also wanting to offer, to have, right now, we have actually perimeter lights and lamp posts being rectified because we suffered extensive damages also sa Odette. More respectful of nature, so you're no longer allowed to bring your video or your karaoke, keep noise to a minimum level, and then some of the activities that we have, wala na to siya sa mga, syempre the boating lagoon is still being fixed. So, but it's more on a nature track, so we have, we just have a recent training for the tour guides and the bird watch guides that they're able to bring you around the resort and identify the different species of the birds, the flora, and the fauna, whether it's, or even the bats. So they're able to identify those and take you on a guided tour. And then the falls, pa naman siya, sir, sa operation. Although when we open, we will only be able to offer the first falls. Okay. Because the second to the seventh falls are still nagkalaguba man sa Odette. So ongoing pa siya. That's why we're not able to really fully open yet because it's still partly being rectified. Bumbudan si OIC Provincial Tourism Office head ko no OIC na sa bunga sa aton sining Provincial Tourism Bumbudan. So magluwas nga magkakulupligo oda sa swimming pool, sa hot spring, sa suba gidabi yang normal nga flow sa suba. Pwede ka na yung environment trekking. Kaya na ito damo na part in isang attraction sa ato sa Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. So nagalaw man itong provincial government, tuloy-tuloy na niya pagbukas na ito sa Mambukal nga magkatag man, dugang nga ganar. Balantamay ng Mambukal na tumudan sa inyo sa mga income generating man sa atong probinsya, milyon man rin mong ginaganara, tag sa katuibaw sa pagdugok sa ato sining mga local, national, and of course, mga foreign tourists nirigado diriya sa probinsya sa negosyo. With this halog-halog na ito sining travel protocol, halos na vaccinated naman kita, so ginalauman, magdamo naman na magkado sa Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Okay. Balitagi kan sa Kapitulo Provincial, inis Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 30 minutos na mga kabayan na nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan ng Bumbo Hanay sa Udto. Ginakulabos kita sang oras diri sa ito na pagpangalagad ubdan na magitabwas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Kahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka
Kabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanub dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna launa sa hapon. Hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome, welcome, welcome. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan. Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Miyerkules. Uy, petsa 6. Nakita karon sa bulan sang Abril tuig 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagplamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatunin na sa aton sininagasagabong nga frequency 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa kamaradyo, no? Tanan nga nagapamati karon sa ila sinitag sa kamaradyo. Kaangay isang radyo nga diri sa akon na wala nga bahin. My partner, our partner every program. Ang aton sining nga radyo nga normal nga pwede maliso, no? Sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati nga malabutan sa aton si Paguragwag. Hello, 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 and good afternoon. Sa ining malabutan sa gihapon, welcome diri. Kay ma-enjoy kita sa gihapon mga kabombo, no? Kung hindi na kamo malabutan sa aton siniya nga 630 kHz, pwede gid kamo, no, kapamati. At the same time, makabasa sa dalalagko nga balita. Pinaagi sa pag-log on sa aton si official website, ang www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa tanan na dira karon ay nga enjoy, no? Pinaagi sa aton siniya nga official website ang www.bomboradio.com.
And of course, sa aton siniyang local website, ang aton si local website, www.bomboradio.com/Bacolod. Siyempre pa mga kabombo sa aton si mga cellphone, pwede man ka mo dira kapamati sa aton siniyang mga programa kaangay subong dili sa aton sini nga programa kahapon lamang, no? Pwede gid kamo, no, mga kabombo, makapamati, no, pinaagi sa aton sini nga cellphone. Ang aton sini nga cellphone kinahanglan well equipped. Ang aton sini nga cellphone kinahanglan embedded ang Bombo mobile app, no? So, download na kamo sa aton sini Bombo mobile app and look for the program of DYWB Bombo Radio Bacolod agod inyo kami nga ma-enjoy, no, pinaagi sa aton siniyang crystal clear nga live audio streaming. Syempre pa mga kabombo sa mga nagalantaw naman din karon sa aton sining Facebook Live. Hello and good afternoon. Sa mga naglantaw na dira karon sa aton si Facebook Live pang beauty, pang Miss Universe nga kaway, sa aton siniiya nga maglantaw sa Facebook Live naton sa DYWB Bombo Radio Bacolod. And of course, hello man sa aton siniiya nga mga naglantaw dira sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Kung wala pa kamoy nakatuip, nga pwede ninyo kami malantaw, ka ma-enjoy ang aton sa mga programa, aton sini nga live streaming, pinaagi sa aton siniiya nga YouTube channel, no, kadto kamo sa inyo sini nga YouTube channel app, kag kadto kamo sa aton siniiya nga sa ila sini nga search engine, kay i-type ang Bombo Radio Bacolod, and then click it, and there you have it, no, makita ninyo kami kag mabatian, no, pinaagi sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Don't forget to like, subscribe, and at the same time share mga kabombo. Kag syempre pa, don't forget to click the notification bell below. So welcome diri sa aton si pang Miyerkules nga edisyon sa aton si palatuntunan kahapon lamang sa liwat. Ini ang inyo alagan sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, kag good afternoon lang dira, no, sa mga nagapareser na sa aton sining Facebook Live and sa aton sining YouTube channel, no, dugay-dugay, no, sa aton sining iyang lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Pwede kita diri maka basa-basa, no, sa inyo sining mga greetings and comments. Siyempre makakulukanta kita. Kag sa sining hapon mga kabombo, yari ang aton si pambukas nga bahanon, no? Winner man ini sa aton sining Bombo Music Festival 2016. Ginapabugal tagid taga syudad sa Bacolod ang nag-compose kag ang nag-interpret taga diri man sa Bacolod at sa probinsya sa Negros Occidental, no? Ang bahanon 2, duha, to mga kabombo, sa nasiling ko naging compose ni Edgardo Ed Miraflor Jr. kag interpret na the Charles Kevin Tan and Alexis Perales. Yari mga kabombo, ang bahanon 2. What's the sense of these dreams when there's no one to share? What good is this life when there's no one who cares? Tell me why
There you have it, mga kabombo, ang aton sining nga pambukas nga bahanon para gid sa aton sining mga pinalangga nga mga tagplamati, sa aton si Masuki sa mga nakatunin na. Sa aton sining nagasagabong nga frequency ang 630 kHz, no? Sa lilisuan sa inyo si tagsa ka radyo 630. Kag syempre pa sa mga nagalantaw man dira sa aton sa Facebook Live kag YouTube channel, sa aton sining iyang pag-log on sa aton sa official website ang www.bomboradio.com kag sa aton sa local website ang www.bomboradio.com/bacolod mga kabombo, no? Pwede ninyo kami ma-enjoy, no, sa aton man nga cellphone pinaagi sa aton siniyang Bombo mobile app. So ara na gid kita tanan-tanan mga kabombo kag napabati naton sa inyo bago gid lamang nga aton si pambukas nga mahanon produkto winner, no, grand winner man sa aton siniyang Bombo Music Festival 2016 ang mahanon naging compose ng taga Bacolod, taga Barangay Tangob, no, si Sir Ed Miraflor Jr., Edgardo Miraflor Jr., mga kabombo. Na amo man ang composer sang Someday When I'm King and No Batteries Required, mga kabombo, no, suki gid sang Bombo Music Festival. Gin-interpret na the Charles Kevin Tan and Alexis Perales, mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki kanami sa ambahanon nga 2. Ara dayon ang paryente, no? Nakitaan ko dayon, no? Ang paryente sang nag-amba nga si Alexis Perales, si Mr. Joey Perales. Hello! Good afternoon, Bombo J. Watching here in Barangay Hawayan. Pakitamyaw sa mga kilala ko, sanday ma'am and sir, sang Sofronio High School, sang DSB. Ate, sige. Joey Perales, once again, thanks for playing too. That is my daughter, no? My daughter, Alexis Perales, now teacher in DSB. Wow. Ang babayi, galit na di nga si Alexis Perales, ahay. Isa ka maestra dira sa may Don Salvador Benedicto. More power to you, Bombo J and Bombo Radyo Bacolod. Sir Joey Perales, I know you're so proud of your daughter, no? Kay katahom-tahom. Unfortunately, ang aton siniyang video nga makitaan gid ang itsura sang aton si interpreter nga sanday Charles Kevin Tan and Alexis Perales daw hindi na available. Pero sige lang, kay i-anhon ta na, i-retrieve ta na mga kabombo para nga ma-enjoy ninyo kung ano ang natabo sang grand championship naton, no? Sa aton siniyang Bombo Music Festival 2016 kung sa diin nangin grand champion man, no? Isa sa mga grand winners ang 2 ni Mr. Ed Miraflor Jr. kaga na interpret, no? Syempre ang duo, no, duet ini na Charles Kevin Tan and Alexis Perales. Si Ma'am Alexis Perales is the daughter of our avid listener, no, si Sir Joey Perales. Kapasalamat gid. Miss Just, thank you for playing too. My daughter is Alexis Perales. Wow. She is now teaching dira sa my DSB as a teacher. Wow, grabe, no? Kita nyo man ang guro, madumduman nyo before sa gina-play natin diri ang video, no? Sige lang, kay pangangitaon ta na, mga kabombo, for you to appreciate no aton siniyang Bombo Music Festival 2016. 12 finalists, kalakip na dira ang isa sa mga winners nga 2, mga kabombo. Come back, come make me complete. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. Tahom, isang tingog, isang bata. This Sir Joey Perales, no? Nan, ang babayi. Amo na siya si Alexis Perales. What good is me without?
What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Baw agayuhom-yuhom gid, no? Tribute naton sa aton si mga local talents, no? Gayuhom-yuhom gid ang amay si Sir Joey Perales, mga kabombo. So kung may mga kabataan kamo dira nga may abilidad sa pag-compose, no? Kag pag-amba, kinahanglan na i-ano nyo sila, no? I-encourage nyo sila nga mag-compose sa subong, no? Who knows, dali na lang kita balik sa aton sining normal way of life, although it's gonna be a new normal, as they say. Mga kabombo, kag magabalik na ang aton siniya nga Bombo Music Festival. Aton sini nga tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs. Unfortunately, subong ti on hold, it's because of the pandemic. Ginatagaan lang ta panahon, no, to compose and to write, mga kabombo, no, kag maghimo sang manami nga lyrics kag melodies para nga malakip sa aton sini nga top 12 sa Dason nga Bombo Music Festival, kag ang top 12 na mga kabombo forever na ina, no. It's gonna be forever. Samtang ara ang Bombo Radyo ka Star FM, no? Gina-play, especially diri sa AM band, sa kahapon lamang program, no? Ang aton sila ginapabugal nga mga original, beautiful music, produkto sang Bombo Music Festival. Sa kay Gloria Generosa, good afternoon, watching here sa Abaca, Kawayan, Negros Occidental. Si Sherwin Marco, Isabel Cantila, hello, happy Wednesday, Miss Jazz. God bless and more power to you and to your program. Thank you so much. Likewise, Ma'am Isabel Cantila. And of course, Ivan Cerveza, Ma'am Juvie Sargent, dira sa may New Zealand, watching and listening with you. Still at work, but your program is always with us. Susan Salas, and Shane Ruado. Hello, Shane. First time ko nga nakabaton sang a comment and message, no? Greetings from Shane Ruado. No? Keep on watching, Shane, via YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Si Ma'am Ana Sinoro, Miss Jazz, listening. Okay. Ma'am Ana Sinoro, thank you so much. May hapon man sa imo. Kag sa kay Ma'am Sally Auke, together with her apo, of course, no? Watching from my office, greet ko lang si Precious Kelly Auke. Kag Lola Belen, no? Erlinda Ala, good afternoon, Miss Jazz, watching. Thank you so much. Kag sa aton sila ibang pagid nga mga suki diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdum. Magabalik kita, no? Kaagod nga enjoy naton ang remaining nga panahon sa aton si programa kahapon lamang with your true to life stories and of course ang aton sini pagpanumbalik sa pila ka mga pinanid sa maragta sa aton sini iyang nga kalibutan kag bugos ng Pilipinas kun may mga dalalagko nga mahitabo for your information. For FYI, sa aton sini iyang nga mga bagong henerasyon, kag sa aton man, sort of refresher para sa aton sini nga mga young at hearts, no? Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Magabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang with me, Miss Jazz here. Pagkatapos, gid lamang sini. Take it away, Bombolito Pagayon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60%. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 9 minutos na ang nakalipas. Sa takna ng alas 2 mga kabombo, pabalik na kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo mga kabombo. No? Sa aton sining mga pinalangka nga matagpalamati sa aton si Masuki. Good afternoon, by the way, sa kay Glady or Glady Bebe Constantino, no? May hapon, Miss Jazz, pamati lang kami diri sa may barangay San Miguel sa Banwasang Murcia. Oy, sa mga Murciahanon dira, good afternoon lang gid sa inyo, no? Subuman sa kay
Rose Lopez Ayabi. Good afternoon sa imo, Rose Lopez Ayabi. Kag Miss Jazz, pakigreet sa akon sini nga hinablos. Belated happy birthday yesterday sa kay Erica Galaura sang Balantang, Haro, Iloilo. Happy 14th birthday yesterday. So belated happy birthday sa imo Erica Galaura, no? Ginagreet kagid ni Rose Lopez Ayabi, no? Si Erica Galaura sang Balantang, Haro, Iloilo. Nagalantaw gid ka nag-celebrate or nag-celebrate yesterday, mga kabombo, no? Kaga subong man si Giovanni Solis Verba Jr. sa kay Sir Giovanni Solis Verba Jr. Good afternoon. Patamyaw sa taga Hagimit, La Carlota City. That's just ari lang ako diri tamati man ka naglantaw via Facebook Live and YouTube channel si Giovanni Solis Verba Jr. No? Si J.J. Padilla Casa Vergara, yara siya nagalantaw sa aton siniyang Facebook Live, watching from Hong Kong, SAR, China. Ati, sige. Salamat kay sa imo, J.J. Padilla Casa Vergara. From Hong Kong, SAR, China. Ginagreet niya ang pamilya Reina Torrenueva, no? Torrenueva sa Hinubaan Negros Occidental. Good afternoon lang gid. Sa kay Nong Jimmy Gamboa, sinong Jimmy sang Singkang Airport, Bacolod City. Ati, sige, ara na sila mga kabombo nagalantaw, kaya naga-enjoy sa aton si Facebook Live, no? Diri sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang. And of course, sa aton siniyang YouTube channel sang DYWB Bombo Radyo Bacolod. No? Don't forget to like, share, and subscribe, mga kabombo. Si Shane Ruado, good afternoon sa imo Shane, and Abigail Marinas. Ara naman sila ayho, nag-lantaw diri sa aton sining YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Si Eleuterio Malakad, hello, good afternoon sa imo Eleuterio Malakad. No, ara naman sila mga kabombo, no, sa aton siniyang Facebook Live. Good afternoon sa imo Eleuterio Malakad. Antes kita magbasa sa inyo sining makasaysayan mga kabombo, ari anay aton sini kasaysayan man, no? Ang matudtod nga kahapon lamang sa maragtas ang aton siniyang kalibutan. Let's go this time sa aton siniyang world history, mga kabombo, no? Well, nakahibalo bala kamo, nga sa tagsa ka mag-abot ang Abril 6, kaangay subong nga adlaw, mga kabombo. Today, April 6, sa tong tuig 2013, ginsuguran gid ini, no? Today, April 6, kada tuig, mga kabombo, may isa ka pang kalibutanon nga helikoton nga pangunahan gid, no, sang United Nations. When you say United Nations, mga kabombo, may mga member countries in it siya, no? Halos kalabanan sa makapungsuran sa bugos sa kalibutan, miyembro sang UN. Kay isa sa mga pioneering member countries, isa na kita dira, mga kabombo, ang Pilipinas. That is why, kung may mga helikoton ang UN sa ilas ni pagpamuno, nagaupod kita. So today, nagaupod gid kita sa helikoton nga ginapamunuan sa United Nations General Assembly o kon UN General Assembly. Subong adlaw, mga kabombo, no? FYI, today is International Day of Sports for Development and Peace. Grabe, no? Ginahimo ang sports, ginahimo ang paindis-indis to promote sang pag-uswag and to promote sang kalinong, mga kabombo, worldwide, no? Sa kaangay nga petsa para sa aton siniyang gamay nga maragtas sang sining helikoton, mga kabombo, no? Bulubag upang man lang ini siya. That was April 6 of 2013, no? Mga siyam pa man lang katuig nga nakaligad sang ang United Nations General Assembly ang nagtukod kag nagpanguna sa isa ka annual celebration, no? Angot sa pag-usara
sang sports ukon hinampang pinaagi sa hinampang abi sa nasiling ko na agud nga makapromote sang ginatawag social change subuman community development kag ang pagpalapnag kag ang pag-foster sang peace ukon kalinong kalikip na ang understanding ukon pag-intindihanay sa komunidad hasta na lang nga maglapnag ini sa bugos nga pungsod kag sa bugos nga kalibutan as a whole, mga kabombo, no? Ang pagdihon sa sining nga kaywatan natabo sadto, mga kabombo, no? Ang aton siniya bombolito, no? May ara kita dira sang aton sining nga graphics, no? Sa ginahiwat naton karon sa sining nga adlaw, mga kabombo, no? Nga sa bahin sang International Day of Sport for Development and Peace, no? Ang pagdihon gid sa sining nga kaywatan natabo sa tong August 23 of 2013. Una-una gid ini nga gindihon no sa tong August 23 of 2013 sa UN General Assembly kagiliyon man agin suportahan sa bahin sang International Olympic Committee, mga kabombo, no? So ang International Olympic Committee o kuna IOC ang nagsuporta sang sini nga kaywatan kag ang ini nga petsa naga-commemorate man o kung naga-dumdum sang inaugurasyon nga natabo sa itong 1876 sang pinakauna man no, nga Olympic Games. Remember, that was April 6 of 1896. Mga kabombo, sang ginhiwat ang pinakauna nga Olympic Games sa modern nga era na yaabi, no? Kay may old era man nga Olympic Games nga daw wala pa to abi sa mga hindi pa siya masanyugon ang ining Olympic Games. Pero sa moderno nga panahon, modern era, mga kabombo, amo na gid iniya ang ginbutang sa history sang Olympic Games. That was April 6 of 1896, mga kabombo, ang giniwat ang Olympic Games. So kung first Olympic Games nga ginhiwat dito sa may Athens, Greece, mga kabombo. So that was August 23 of 2013 sang ang UN General Assembly sa iya sinigindihon nga resolution number 67-296 ang nagdesisyon nga iproklamar ang petsa sa sa bulan sa Abril kada tuig bilang International Day of the Sport for the Development and the Peace, no? Ang UN o United Nations, mga kabombo, naga-commemorar sa nasiling na naton, no? In commemoration. With this commemoration, naga-imbitar sang tanan nga mga estado, mga kabombo, labi nagi dito sa Estados Unidos, kag sa tanan na asang ulihi asa na ang mga member countries sang UN, kalakip na kita diri sa Pilipinas, no? Nga pinaagi naman sa United Nations system, kag particularmente na sa UN Office on Sport to Development and Peace, no? Kung sa diin may ginahiwat nga mga relevant international organizations kag international, regional and national sports organizations, mga civil society, no, gina-include diri, kalakip na ang mga non-governmental organizations sukon NGOs, kalakip na ang mga private sector, no, kag iban pagid nga mga relevant stakeholders nga magkooperar, magbuylog, no, mag-entra, no, magtambong, kag mag-obserbar kada tuig April 6 sa bahin sang paghiwat sang sining nga hilikoton, mga kabombo, ang International Day of the Sport for the Development and the Peace, mga kabombo, agod nga mag-raise, no, magpalapnag, no, sang ginatawag nga awareness naton, no, para sa ihibalo sang tanan. For your information, ngati amo ni kada tuig magaisa kita, kada tuig magahinampang kita, no, sports na gid, mga kabombo, para nga magpalapnag sang ginatawag nga development, social development, community development at the same time to foster peace, mga kabombo, no? Grabe. Sa sini nga tuig, ang global theme sang sini nga kaywatan, mga kabombo, ang International Day of Sport for Development and Peace, ang tema sa sini nga tuig,
nagasiling, securing a sustainable and peaceful future for all, the contribution of sport. Grabe, no? Ang ining tema, securing a sustainable and peaceful future for all, the contribution of sport, no? Kung sa diin nagatuga ini, nagakreate ini sang oportunidad para sa sining nga adlaw nga selebrasyon nga mag-promote pinaagi sa pag-usar sa mga hinampang kon sport bilang tool ukon palaagyan agud nga mapaabanse, mapasanyog ang human rights and sustainable development sa sining nga tuig nga tema, mga kabombo, no? Securing a sustainable and peaceful future for all, the contribution of sport. Di syempre, ang sport, mga kabombo, may ara na daya nga naga-entra, no? Ginapakigbagihinan sang damo nga mga tawo, nga may abilidad sa isa kinampang, no? Ang sport, mayara ini sang poder, no? Poderoso ini to align our passion. Kung ikaw ang enthusiast sa hampang basketball, so be it, no? Kung ikaw ang may abilidad, kay pila ka adlaw basi pala nga tagan ka sang tsansa, no? Mag-upod ikaw sa imo sining nga napalangga kag sa imo huyog nga hinampang kaangay sang basketball, no? Ti kun ara kada ang maga-entra na amo man sa imo nga may passion sa sinaya nga hinampang, no? To align our passion, to give our energy and enthusiasm around a collective cause, no? And that is precisely when hope can be nurtured and trust can be regained. It is in our collective interest to harness the tremendous power of sport to help build a better and more sustainable future for all. Amo na siya ang mga tinaga nga gingamit sang UN Deputy Secretary General nga si Amina J. Mohamed, mga kabombo. Iya ini nga mga dinalan sa karon nga adlaw nga paghiwat sang International Day of Sport for Development and Peace, mga kabombo, no? Sa nasiling ko na ginapangunahan ni sa United Nations, ilabinigid ang United Nations General Assembly, no? Ang UN Deputy Secretary General Amina J. Mohamed nagpagwa sa iya siniya nga mensahe, no? That the sport has the power to align our passion, energy, and enthusiasm around a collective cause, no? Ang pag-usar sang sport o kung ano nga klase sang hampang agod nga ma-promote na binagid sa kabugusan, no? Sang sininga hilikuton, no? Ang pag-promote sang development ag subong man pag-promote sang peace, mga kabombo. So kada tuig na ini, mga kabombo, sa nasiling ko na gani. That was April 6, no? April 6 sa tong 2013 sang ginsuguran gid ang ining hilukuton ang International Day of Sport for Development and Peace, mga kabombo, no? Kag ti syempre ang iniyang hilikuton, no? Ginahimo agud nga i-commemorate ang sabahin sa International Day of Sport for Development and Peace, kung sa diin ang tanan nga mga katawhan sa bugos sa kalibutan, ang citizens of the world, no? Gina-encourage gid nga makaangkon sang learning sa sining nga hilikuton, pag-innovate kag pag-promote sang ways that sport can help countries, no? Kung sa mga mga paindis-indis sa patag sang katahom kag kaalam kalabanan diraya ang ginapamangkot sang una, di bala naging naging old adage na once gani nga pamangkoton ang isa ka kandidata sa patag sang pagwapa-gwapa kag kaalam, no? Like for example sa Miss Universe and Miss World, mga kabombo, di ang kalabanan nga sabat to promote world peace, no? So pinaagi man sa contest, sa beauty contest, mga kabombo, around the world,
ti sa subong ini naman nga adlaw ang pag-usar sang sport, no, to help countries, communities, and individuals to live peaceful, prosperous lives. So, hindi lang mag-ilinaway. Dili sa ato niya, kung may hinampang, kung kaisa ti ang magadaog, mabasa, gin ano lang to ya, gin lutong Macau to ang nagdalaog. Ti imbes nga mag-ano kita, mag-promote kita sang peace, kag sportsmanship at the same time, no? Dili sa aton kalabanan doon nag-ilinaway pa. Sige lang no? So kinahanglan aton iniusaron ang sport, mga kabombo, no? That there is power in sport, no? To raise awareness sa bahin sang peace around the world. Siyempre, amo gidi ang kampanya kung nga amay ara kita sang sini nga hilikoton today, ang International Day of Sport for Development and Peace, mga kabombo. So, sa nagapamangkot dira, Ms. Jess, ano sa liwat ang theme? Ang theme sa sining tuig for the IDSDP 2022, Securing a Sustainable and Peaceful Future for All, the contribution of sport. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Yari na kita sa aton sinipinaka menu, sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang ang inyong sini nga mga kasaysayan, no? So nasaling ko na gani, padala ka mo sa inyong sini mga kasaysayan, no? Agod nga makuhaan man naton sa leksyon kag inspirasyon, mga kabombo. You know what? Makapila kita diri ka beses bala bombolito, no? Nga nakabaton nga bangod sang iya sininabatian nga mga kasaysayan nga full of inspirations naton nga mga kaupdanan o kung mga kauturan nga nagapadala sa ila siniiya nga mga kasaysayan diri kadamo baya sang mga nagkalatando nga ila si tagipusoon. And isa na to hindi ko ginimalimtan, no? I just forgot the name for sining nga Ms. Jazz. Abi mo pagkabati ko sang imo siniiya ginbasa nga kasaysayan ag imo siniiya nga laygay, I was about to commit suicide, but unfortunately dogin salbar gid ako sang Dios kay bangod man nga ti nabatian ko na inspire ako kag nakamarasmas ako nga hindi gid ko ya pwede gali nga mag-untat sa pagpangabuhi, hindi ako pwede nga magpalutos, no, sa mga pagtilaw sa kabuhi sa baylo. Dapat nga magbangon ako kay ang Dios ara gid, no? Yes, no? Kung may mga problema kita sa kabuhi, pila ka adlaw, no? Balik doon yun na lang na. Pila ka adlaw, yuhuman yun na lang na. Do hindi na kamo gani ka kadumdum sang balatsagon ninyo sang amo to nga panahon sang na ano ni na natabo sa inyo sining mga kabuhi, mga kabombo. Kalakip na dira ang mga love life nga sa una, grabe gid ang aton sini nga ang hibi-hibi ni Inday, grabe gid bangod kay grabe man iya sini naagyan sa iya sini nga love life. Pero ti lantawa subong, no? You are that strong kind of a person kag ginayuhuman mo na lang, no? Part of your past, no? Ang natabo sa imo. Pero di isa na siling ko na gani, although past is past, and bygones be bygones, mga kabombo, nami bala nga i-unearth ini sa makadali, isulat kag ipaambit diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Agod nga makuhaan man naton sa leksyon ka inspirasyon kaangay sa tong nagpadala diri sa mensahe sa iya nga she was about to commit suicide apang pagkabati niya sa aton sinigin basa diri nga kasaysayan sa aton siniiya nga advice. Ahay, ini siya mga kabombo ang nakamarasmas, no? That indeed, life is still beautiful despite of, sa subong nga pangabuhi siya,
nga apisar nga wala man perfecto nga klase sang pagpangabuhi diri sa siningdutang luhaan. Sa gihapon suno pa sa iya pangatubang siya sa mga pagtilaw pero nangin mabakod siya. It's because agintugyan niya sa mahal nga makaako ang iya siniiya nga mga pagtilaw sa kabuhi mga kabombo. So ginaagda ko gid kamo ha magpadala sa inyo sining makasaysayan. Kung wala naman ang kamoy may ginaano dira, may ginatago abi kag may ginahawid-hawiran sa inyo sining nga past, why not nga ilakipan ninyo sang mga pictures, no? Just like lately damo kita sa mga true to life stories nga gilakipan sa ila sining mga family pictures, no? Sa ila sini iya nga mga photographs, mga kabombo, no? Kay agod nga ti manamnaman manamnam naton ang inyo sini iya nga mga kasaysayan with matching pictures, beautiful pictures, no? Nga pahanumdum sa aton sa inyo sini iya nga mga nagliligad sa inyo sini mga kahapon lamang. So padala na kamo, pinaagi sa aton sing email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton si email address in small letters bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man pinaagi sa pagsulat, no? Sa aton sini iya nga pagsulat sa yellow pad. I love yellow pad, no? Nalamian ko magbasa kay ang mata ni Miss Jess mo kay isa nga daan na buaw man nimo, di kung kay isa kun yellow pad ya tido kanami sang akong si pananawan. So isulat sa yellow pad kag i-address sa kahapon namang program care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Pwede man mga kabombo, no? Sa aton si email address again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Kag sumuman sa aton siniya nga koreo ipadala. I-address sa kapon lamang program care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Ang aton sining letter sender, nagapakilala lamang sa ngalan nga si Melanie. Si Melanie, taga syudad sang Bago. By the way, kadamo kita dira sang mga kauturan gid, no? Bombo country gid ang syudad sang Bago. Pero nabatian naton no sa program ni Bombo Daniel Elecciones may ara kuno sa nga previous days, no, mga this past few days may ara kuno nagapang liso sa mga radyo, no, kuidaw gid mga kabombo. Kinanglan niya kundi ang inyo sininamian, hindi ka mo magpadala-dala, no, nga magpangliso bala sila, no, kinanglan niya ti kamuya ang may poder mga kabombo, no. Dira sa may syudad sang Bago, no, kinanglan na mapabili nato ng aton siniya nga hugpong kusog, no, being bombo country, mga kabombo, no. At the end of the day, amo na sa gihapon ang masunod ang inyo sininga luyag nga pamatian. Kagkalabanan, dira sa may Bago, nagapamati gid sa Bombo Radio Bacolod. So aton sininga letter sender kasi manwagi ninyo ay si Melanie sang Bago City. Ang kasaysay ni Melanie iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz, ag sa mga tagpalamati, sang imo palatuntunan kahapon lamang.
Tawag lamang ako sa kay Melanie. Nagapanuigon ako karon sang 40 anyos. Well, life begins at 40, no? Mayara ako sang bana, ugaling kay nagtaliwa na Miss Jazz. Putsilingon isa na ako kabalo, isa ka single parent, mayara ako sang duha ka mga kabataan. Ari kami diri Miss Jazz nagapuyo sa may syudad sang Bago. Ang akon mga ginikanan, ara dira sa may syudad sang Victorias, nakapaman na ako sa isa ka taga-Bago, Miss Jazz. Apang ang pinakamasakit nga natabo sa amon, Miss Jazz, sa nagtaliwan ng akon sini nga bana. Although ngati ang amon sini nga duha ka mga kabataan, babayi kag lalaki, Miss Jazz, ang kamagulangan namon, lalaki kag ang agot namon babayi, may yara naman sila sa pang-idaron bala Miss Jazz nga ti maka-enchende na sa mga nagkakanabo sa palibot. Yara na may mga buot na ini sila Miss Jazz. Ang akon sili iyang babayi ti high school. Ang akon sili iyang lalaki Miss Jazz. Kag amo ining akon sili iyang ginaputoy-putuyan ang yara karon sa college na. Kag dira nag-eskwela sa isa ka kolehiyo dira sa may syudad sang Bacolod. Sa nasiling man sa iban Miss Jazz nga mabudlay ang mangin single parent, no? Kahit wala sang katuwang bala, wala sang pares na ka-relate gid ako Miss Jazz. Kana intindihan ko ang ginaagyan sa mga single parents kay sa nagtaliwan na ako sa bana Miss Jazz, kaya wala ako yan nakagraduate. Kag wala ako sang trabaho, sang nagpamana ako sa bana ko. Ang bana ko lang yung Miss Jazz ang may trabaho, kag college graduate siya. So sang ang akon siniiya nga bana Miss Jazz, sang napatay ang akon siniiya nga bana, diri ko gid na batyagan kun ano na eksperyensyahan ko, kun ano kabudlay ang mag-isahanon sa pagpadako sa mga kabataan. Okay lang Miss Jazz kay ang akon si duha ka mga kabataan, mga but-anan, pero sang sining karon lang Miss Jazz medyo nagka-problema ako. Sa akon siniiyang agot nga babayi, nagka-problema ako antes pa man niya sang COVID Miss Jazz. Dili nagsugod ang akon sini nga problema. Ang akon sini nga agot nga babayi Miss Jazz, katawgon ta lamang sa kay Rose. Ining si Inday Rose, palangga gini siya sa iya sini nga amay Miss Jazz. Kag rason man nga ti daw nangin spoiled ang amon sini iya nga agot nga bata nga babayi. Kaya ti palangga gid siya sang buhi pa ang iya sini nga papa. Kung ano ang iya sini iya nga ginagusto, ginabakal gid na kag ginahatag sa akon sini nga bana. Okay man lang Miss Jazz kay duha man lang kabilo nga amon si mga kabataan. Pero nangin hindi ini okay sa tong time nga nagtaliwan ang akon sini nga bana. Sanghalan nga wala ako sa trabaho. Ang iya lamang sini nga mga nabilin kag bilang kami nga mabeneficiaryo no sa iya sini iya nga magpagtrabaho sadto, ti amo na ang nagabuhi-buhi sa amon. Ang problema ko Miss Jazz nagsugod sang akon sini bata nga babayi ang nagkabarkada pa. Sang mga may sarang-sarang nga ang akon sini nga bata nga but-anan gid ini siya Miss Jazz. Bladong nalatnan sa iya sini iya nga mga nangin barkada, iya sini nga mga classmates Miss Jazz. Nga ti may sarang-sarang kag kalabanan abroad ang ila sini iya nga amay, kag kalabanan duha sa ila sini iya nga mga kinikanan niya nagatrabaho. Di syempre kung ano ang gusto sa iya sini mga barkada, di nagaupod man ang akon sini nga bata. Sa uli Miss Jazz, amo ning akon problema. Kay kung ano ang uso nga himuon sa iya sini iyang mga barkada ka mga kalabanan diri mga classmates niya, amo man ang sa akon, ginakutot niya sa akon. Ya mama, mabakal to ang akon siniiya nga isa ka barkada. Kag pagkatapos sa mga barkada ko nga iban, din bakla naman sa ila si maginikanan.
Ti ma, hindi ko gusto nga ma-out of place ako. Kung pwede, baklan mo man ko. Ti mas just okay lang na kung masarangan ko bala. Kag kung may extra ako nga kwarta. Amo na gani ang rason ko nga nagsugod naman ako iya nulunegosyo man sa akon sin iya nga masarangan lang. Pero ti nag-ano pagid, kabudlay pagid kag nagpiot ang amon sin iya nga pag sinalayo sang nagsugod da ang COVID-19. Sa nasiling ko na antes pa man sang COVID-19 amo na ining problema ko sa akon sin nga bata nga babayi. Kay kung ano ang lifestyle sa iya siniya nga mga classmates kabarkada nga kalabanan may sarang-sarang, amo man ang iya sini gusto, Miss Jazz. Ti sadto kapila ko na siya ka beses nga ginhambalan. Nga wala na ya si papa mo. Hindi kaya magsalig sa akon kay kung ano lang ang mabaton ko sa bulanan nga ginapadala sa aton sa bilang kita mga beneficiaries si papa mo. Kag kung ano lang ang akon siniya masarangan sa negosyo ko, Miss Jazz, amo lang na. Kaya ang magulang mo, ginapa-eskwela ko. Ara na subong sa college ang magulang mo, ti, kung ang imo siniya nga mga gasto sa imo sini nga pag-eskwela sa high school, ang magulang mo mas nagid kay ara siya sa kolehiyo. Ti kung pwede, i-lesser mo ang imo sini mga gastos. Miss Jazz, kung lang tawon, grabe pagid, lapit sa 2 ka pilo ang magasto ko sa akon sini nga bata, nga babayi, Miss Jazz. Bangod, kaya may mga extracurricular activities pa siya nga out na sa iya sini iya nga pag-eskwela. Kung kaisa, Miss Jazz, naluoy mang bala ko, kaya naanad siya sa kay papa niya mo. Naanad siya kung paano siya ginpamper ni papa niya. Although nga, hindi kami manggaranon, pero bangod kami trabaho tong akon sini nga bana, ti mabaklan gina siya. Kay ti agot, babayi, kag papas girl gid. Ti pero sang nagtaliwan ng bana ko, ti wala na kami ganar. Ang kung ano lang da ang mabato namon, sa ginbilin sang bana ko, sa iya sini iya nga pension, ti amula na iya ang akon sini iya nga gina rolling, Miss Jazz. Rason man gani nga nagnunegosyo ako, kag kung siguro kung wala lang ni nagapang nagapamilit ang bata ko, hindi man kami magutman. O galing ko kaisa, Miss Jazz, ginagambol ko na lang gani. Ang nabilin ko nga ginasupot-supot na kwarta, ay kung magpamilit na kang magpaangga ang bata ko nga babayi, syempre, Miss Jazz, naintindihan ko man mo, nga kunti hindi ka kaupod sa mga giho kag lifestyle sa imo sini nga mga classmate sa eskwelahan, especially sometime nga may face-to-face pa to, Miss Jazz, kag normal ang adlaw-adlaw nga mga activities ang akon sini nga bata. Boss, grabe gid, Miss Jazz, ang akon sini iya nga galibog ang ulo ko kung diin ko naman kuhaon. Kung kaisa gani, Miss Jazz, galain ang iya sini nga buot. Kag kung kaisa, wala ini siya nagapanapak. Kaya wala na ko sang maibakal. Kaya kung ang akon sini nga nabilin nga kwarta, igasto ko sa iya sini nga mga gina-request sa akon, kaya ti amo ni, ayan sini mga grupo, may ara, kinanglan may ara man siya, para hindi siya ma-out of place. Ti Miss Jazz, amo na ang rason ko nga ang nagakaguba ang akon sini nga budget. Pungod kaya ti amo ni, ang sitwasyon karon sang bata ko. Okay, isa ginakigan ko naman lang sa gani. Ako ay Miss Jazz, wala ko pangakig, kay hindi ko gusto nga maglain ang buot sang akon si mga kabataan. Mahayo man niyang yasing magulang nga lalaki, kaya naka-ensyende. Kag in fact, siya na iya ang nagabulig sa akon nga yes sir, makatipon-tipon man sang kwarta. Kag kung ano lang matipon niya nga kwarta, ginabalik niya na sa akon. Wala niya ginagasto. Tibot ana niyang magulang nga lalaki, Miss Jazz, kay ti magulang mo. Ti kung magulang ka, ti siguro ang responsibility, no, ang pagka-responsable, no, tindugan niya gid, kapalangga niya man niyang manghod niya. O kaisa gani gahibi ko sa magulang nga lalaki, kay ti do amo ni siya bali ang gintulinan sa iya sining amay nga buligan gid ako, kang iya sini iya nga manghod sa nagtaliwan ng ako sini nga bana, ang iya sini nga papa.
gahibi ko na Miss Jazz, samtang naga-pour out ko. Kung kaisa hindi man ko gusto nga maghibi sa tubangan sang bata ko, kaya syempre, nag-eskwela pa nga daan, pero kung kaisa siya naman lang akon sini nga mapautwasan sa akon sini nga problema, labing naging sa problema ko sa iya sini nga manghod, nga daw nangin gastadura na, bangod sa iya sini iya nga mga barkada, bala nga ginaupdan, iti hindi man na mapalagyuhan, kay mga classmates naman kalabanan, ang iya sini nga mga barkada. Kung kaisa Miss Jazz, kung may pangayuon na siya nga ang balor bala, ang mga material nga bagay, kaya may amuni ko ng mga classmates niya, siya wala. Ti amo na akong kaisa gahambal ko nga, ti tagpila na. Nilipay ko na Miss Jazz kung affordable. Pero kung mahal, ay nagapanghakroy ako Miss Jazz. Kaya hindi man ko bala gusto, bala nga maghambal nga, hindi, wala ta kwarta. Pero wala ako choice. Kasakit lang ng buot niya, sa ginahambal ko sa iya nga, haganaganon ta. Ang aton siniiya nga mga expenses, kaya wala na si papa mo. Gasalig kita sa pensyon sang imo sining amay, ti anon ko na karon Miss Jazz, kung kaisa nga, hindi ko gid bala ma-meet ang both ends bala sang amon siniiya nga financial status namon. Kay bangod sang kapigaduhon. Bangod kay ti, sa nasiling ko na gani, mabudlay Miss Jazz ang pagka single parent. Lain gid kun ara, duha ka mo. Although, sa amon sining relasyon sa to sang bana ko, wala man ako sang trabaho. No, pero, at least ara ang bana ko. Sa sang nagtaliwan ang bana ko, di wala na gid kami ya. Wala ko trabaho, gasalig lang ko sa iya siniiya nga, mabaton ko nga bulanan, nga pensyon, kaga kung ano da ang mahatag sa akon. Miss Jazz, amo na gani ko nga ang nag-venture man ako sa pila ka mga gagmay nga negosyo. Iti dalalag ko naman ang mga kabataan ko, may mga buot naman. Di kung kaisa, okay naman to tani, isang wala pang pandemic, pero naapektuhan sang time na nagka-pandemic na. Amo na Miss Jazz, ang akon si problema sa karon, ang akon sinibala nga bata, nga babayi, nga nakabarkada sang pertigid, no? Kaya ti may mga sarang-sarang. Ti apektado man ang bata ko. Miss Jazz, nagsulat ako agad pangayuan ko sang laygay. Paano ko ipa-insyende sa bata ko nga hindi siya magsunod sa tanan nga giho o kung sa kung anuman ang lifestyle sa sining mga classmates, ka mga barkada. Bangod kay ti, wala na si papa niya. Naanad din siya, Miss Jazz, mo sang buhi pa, ang yasin nga papa, ti kung ano da ang ginaingos niya kay papa niya, ginahatag ni papa niya. Amo nang rason, Miss Jazz, nga sa karon grabe gid ang akon siniiya nga problema sa bata ko. Kay naluoy ko gani, Miss Jazz. Bila isa ka iloy, kay siguro ang bana ko to, spoiler to siya, Miss Jazz mo. Ti ako kung kaisa ako ya ang nagaano sa mga kabataan, nagadisiplina, more on disciplinarian ako. Pero sa nagtaliwan ng ila sini nga papa, Miss Jazz, naluoy ko sa mga kabataan ko nga akigan permi. Kaya ti, sometime nga nagtaliwan si papa nila, sila gid ang una nga pinaka-apektado. Labi na gid ining agot ko nga babayi. Nga close gid sa kay papa niya. Grabe gid to, Miss Jazz. Pila gid to kaadlaw nga hindi siya magwa sa iya sini nga kwarto. May lang kay ara man ang iya sini nga mga classmates kag barkada nga amo man ang nag-alay-ay sa iya. Kag fortunately subong ti okay naman siya, although nga from time to time ti naghambal gid siya nga na-miss ko si papa. Labi na gid kun magalain ang buot siya sa akon nga hindi ko paghatag iya sini iya nga gina-request, mambal na siya dayon nga how I wish nga ari si papa. Ginatuslok na iyang tagipusoon ko, Miss Jazz. Ugaling kay wala ako sang may mahimo. Miss Jazz, paano ko ipa-insyende sa bata ko? Nga hindi man siya bala masakitan. Kaya kung may ara man kuya, wala man ko problema. Ugaling bangod kay ti halos tanan subong nagapanghakroy. Binagid sa isa ka single parent like me. Ang kompleto gani ang mga ginikanan, nagapanghakroy, ako pa nga nagaisahano na lamang. No, duha pa nga akong sining estudyante. May college na ako, Miss Jazz. May lang kay ang akong sining nga utod, nga lalaki nga daw may sarang-sarang sa kabuhi,
amo na kong kaisa ang ginahulaman ko man Sa una siya nagahatag sa akon pero ti mahuya ka man. Ginakutot ko siya pero ti gabayad gid ko. Kaya mahuya man ko nga hindi ako iya. Kung maghulam ako, kay bangod kay utod ko siya, hindi na ko magbayad. Ang utang gid. Mas just paliw gatagi ako sang laygay. Kabudlagin ko kaisa gali nga may mga teenagers ka nga makabataan nga ikaw na isa ang nagapadako, no? Amo na akong kaisa nga naghibi ako. Kaisa nag-isahanon ako naghibi na dumduman ko ang bana ko kung ano aman ako dependent sa bana ko sadto. Kaya kung mga problema nga makabataan, duha kami especially siya bilang ang amo si Padre de Pamilya. Pila naman katuig Miss Jazz mo, dugay na sa nagtaliwan ng akon siniiya nga bana. Pero sa subong, wish ko tani nga ari lang siya. Kaya daw nabudlayan na gid ako sa pagpadako sa amo si duha ka mga kabataan, labi na gid ang agot namon nga babayi. Palig ako hatagi sang laygay Miss Jazz. Tubtum na mo diri ang akon sini nga letter. Ang tagpadala, Melanie sang Bago City. 40 years old si Melanie, no? Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. By the way, salamat gid. Melanie, 40 years old, sang Bago City. Sa SNE nga matahuman nga kasaysayan, mga kabombo, no? Kung kaisa tuod gid na, no? Nga kung ang mga kabataan bala, no? Ang mga ginikanan, hindi na yan makabata sa ila siniiya nga mga kabataan, no, ang ila siniiya nga mga gusto bala sa kabuhi, no, kung kaisa nagalingin ang ulo ni nanay kag ni tatay kung mag-ingos na bala, no, ang mga kabataan kung wala ka sang may ihatag, no, kabudlay sa aton siniiya nga mga ginikanan kung kaisa ti ginaugtom ta na lang kung sa ano pa nagapabulag-bulag na lang kita kay ti doon na sa mga ginikanan na kung pwede pa lang ihatag sa mga kabataan ang gusto nila mo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini iya nga mga suki, no? By the way, no, sa imo Melanie, salamat gid sa imo sini matahuman nga kasaysayan, no? Nga gin padala diri sa aton sini iya nga palatuntunan kahapon lamang, no? Kung kamo may mga kasaysayan man kaangay sini, pwede nyo gid ipadala. Ari lamang kami diri sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, no? Sa aton sining mga tagpalamati. No, by the way, sa imo Melanie, pwede mo gid, no? Ang imo sinikaron nga problema bilang isa ka iloy, hindi ka gusto, no, nga masakitan ng imo sini nga bata. Pero you have to, no, kinahanglan mo gid nga tindugan ipa-intende sa bata mo ang imo siniiya nga kamanghuran nga bata Melanie nga ti amo na kinahanglan niya gid nga batunon ang sitwasyon nga wala niya si papa niya, no, nga hindi tanan nga gusto niya just like sang buhi pang ya sini nga amay
no? Hindi tanan gusto niya makuha na niya. Kaya ti, sang una, ti okay gid. Kaya may trabaho si papa niya, no? Kung ano ang yan siniiya nga ginaingos kay papa niya, ginaano niya ginahatag ni papa niya. I'm sure sa edad, high schooler, no, mga kabombo, maka-enchande na. Istoryahon mo ang imo sini nga bata, no? Si papa niya, spoiler, ikaw sunod pa sa imo disciplinarian. O galing kay isang nagtaliwan ng ila sini nga papa, daw ginano mo, naging lax ka sa pagka-disciplinarian sa ila, kaya ti, gusto mo ba lang hindi sila kung mahimo pa lang, hindi sila ma-hurt, iti naluoy ka, no? Ang imo dira naluoy ka, kay wala nang kadaan amay, no? Sa nagtaliwan ng ila sini nga amay, ang apektado gid amo ining agot mga babayi mo, no? Kay ti papa's girl nga daan. Kag kun ano ang iya sini nga gusto, hinahatag ni papa niya. Sa subong, kay ti wala na si papa niya, as much as possible, no? Ihatag mo ang tanan-tanan. Pero since nga you have no choice, no? Melanie, you have no choice kundi paintindihon mo ang bata mo nga amo lang ni ang aton siniiya masarangan. It's okay nga may mga barkada ka nga amo sina, no? Pero hindi ka magsunod. Paintindihon mo gid siya, no, sa edad nga amo na makaintindi na. Medyo na ano lang gid spoiled lang gid siya ni papa niya kung nga aga amo na siya, no? Paintindihon mo siya kay sunod pa sa imo but-anan man mga kabataan mo, no? Unfortunately, ang manghod lang ni kay ti daw nadala bala sa lifestyle sa iya siniiya nga mga classmates nga samboy pa si papa niya, mahatag. Pero subong kay wala na si papa niya, mabulubudlay. So, have time nga maka heart-to-heart talk, no? Maka-istoryahon mo ang bata mo, nga babayi, no? Ask help from your eldest son para nga makahuluhambal man. Kaya ay reading between the lines sa nakitaan ko sa imo sa kasaysayan, bilang magulang, no? Naka-enchende ang magulang. Rason man nga naga-ano siya gani, naga-ipit-ipit kag kung anong ma-save niya, ginahatag niya sa imo. Kag amo man ang paghatag mo sa iya sini nga manghod, kung ano ang iya sini nga makinahanglan sa kabuhi, no? So, Melanie, have time, no, nga mag heart-to-heart talk ka mo nga tatlo. Paintindihon mo ang imo sini nga agot nga wala na si papa mo. Lay all the cards on the table para maintindihan niya. Amulan ni ang aton sini nga ginabaton kada bulan ang pensyon ni papa mo. Amulang ni eskwela pa ka mga duha sa imo sini magulang. Ang magulang mo dako ang iya sini expenses because ara na siya sa college. Although nga ti minus sa diri sang nagka-COVID ang ano mo, no, ang plete. Pero ti damo naman sang mga mga ginpang bakal-bakal para sa online class or sa iban pagidira nga klase sang no, sang education sa nagka-COVID kita. So may mga expenses sa gihapon, no? Iplastar sa iya nga inday amulan ni ang aton sini nga kwarta. Sa si papa mo, why gid problema. Subong kay ako na lang, may mga nulugasyo man ako, amulan ni ang akon sini iya nga nga profit, ti kulang ni. Okay lang na kung bulubarhado ang imo sini ginapangayo nga mga bagay nga ginasunod mo sa imo mga classmates. No, paintindihon mo man siya as much as possible, as much as I can, no? Ihatag ko na sa imo kay palangga ko ikaw. Anon man lang na ang mga material nga bagay kung pwede man lang mabakal sa imo sini nga happiness upod sa imo sini mabarkada ka classmates, no? Kung makasarang si mama, why not? No, ginahatag ko gina. Pero kung hindi na makasarang si mama, kag hawot-hawot na ang budget hindi ko gina mahatag sa imo. Intindiha ang aton sini nga sitwasyon. Paintindihon mo gid siya. Kay ti wala abi niya guro, okay lang mo as much as possible gani ginahimo mo man kag ginahatag mo man ang ginapangayo niya sa imo, no? Kay ti compensate mo ang pagkadula sang ila sini nga amay ti bilang iloy naluoy ka. Pero bisan masakit ini nga kamatuoran, kinahanglan paintindihon mo ang bata mo. Nga amulan ni ang masarangan ni mama. Amulan ni ang aton sini iya nga budget. So, kinanglan, hindi na diri maglapaw. Kaya kung maglapaw na, basi maapektuhan ang inyo sining pag-eskwela, isa sa inyo ang mauntat. No? Gaan mo man siya sang isang warning gamay. Kay
para maka-enchende siya, no? Although nga masakitan na siya kay lifestyle niya, lain gid man subong nga mga estudyante bumbulito mo, no? Kung ano da yang gahi da sa iya si mga classmates, amo man ang iya. Di bilang mga ginikanan, ay gasakit man ang buot mo kung hindi mo na mahatag, kung hindi mo na iya mahatag sa imo sini nga kabataan, no? Iti mga ginikanan niya, duna na iya. Nga kung pwede pa lang iya, paggustuhan ng mga kabataan, ang mga kabataan niya makita nila pagaga man. Pero wala sila naka-enchende nga grabe man ang pagputoy-putoy trabaho sa mga ginikanan para lang gid mahatag ila sa mga kinahanglanon, no? So susubong ang kinahanglan na dira sang agot mo ang pag-enchende, no? I-open sa iya sini nga mata, sa iya sini panghuna-huna, sa iya sini tigipuson nga amo lang ni, no, laying all the cards on the table, amo lang ni ang masarangan ni mama, amo lang ni aton sini nga kwarta. This is it. So maka-enchende na siya, I'm sure, no? Ang imo si bata, high school na, pilang edad, mga dampi sa pagka-teenager, though I'm sure, no? Mag-enchende na siya, may buot na siya, no? Melanie, kulang na sa pagpa-enchende sa bata mo, no? Hindi ka dira hindi ka siling galalain ka gid kay you have to be strong, no? Sa mga palangga mo nga mga kabataan, no? Sa imo si duha ka mga kabataan. Kay kung ikaw naman iya ang ang mapugday, na lamang sila, no? You have to be strong, hindi magproblema gid, no? Ang problema pwede ni masolusyonan, no? And don't forget to pray for your children. Don't forget to pray for that particular day nga mag heart to heart talk ka mo, nga ma-open ang heart si imo si bata, kag maka-enchende man siya. Kag man siya contribute man siya sa ikaayos sa inyo sini nga pamilya kay tatlo naman lang kamo mo, no? So kinanglan na man siya, no? Sunod man siya sang imo siniya nga mga gusto sa kabuhi kay para maidini sa ila nga kaayuhan, no? Melanie, don't forget to pray, no? For that particular day nga maka heart to heart talk kamo sa mga kabataan. Sa pamilya bala, ang communication is very, very important, no? Ang communication, free flowing communication, no? Ang transparency, labi na gid sa mga ginikanan ka mga kabataan, mambal kita nga nanay kag tatay kuya, no? Ari kami mga ginikanan kami sila mga kabataan lang, no? Dapat, no? Ang communication, no? Para nga mabalaan ninyo ang kung ano man dira ang gusto sa mga kabataan, kag at the same time, no? Mapahibalo man ninyo sa mga kabataan kung anong gusto nyo. Free-flowing communication between the parents and the children, mga kabombo, no? Sa insakto lang ang pamaagi, hindi kay ginasaway lang sa masami with matching dako ang tingo, ginaakigan, with matching buyayaw, etc. etc. Truth hurts, may ara mga ginikanan nga pala pamuyayaw sa mga kabataan mo, no? Kung ano na dailay sa madakuan, no? Sundon man na nila. Kag pila ka adlaw, no? Wala na sa ilaya epekto ang pagpangakig mo with matching pamuyayaw. Kaya nahalad na lang sila, no? So, wala na sang diferensya sa kung hambalon mo sila sa insakto, kag kung hambalon mo sila nga ginakigan mo sila with matching pamuyaya, no? Ang liave ara sa mga ginikanan, mga kabombo, no? Pwede lang gid sa sulod sang panimalay, pwede gid maistoryahan sang malumanay. Maistoryahan nga wala nagapangakig, maistoryahan sa insakto lang nga pamaagi. Ara ang liave sa mga ginikanan. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Salamat gid sa paupod. Melanie, sang Bago City, salamat gid. No? Kung kamo mayara man sa mga kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid ipadala. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Kaina mga kabombo sa aton sini nga kahapon lamang today in history, no? Aton gin balikan sa makadali ang history sang today's celebration, and that is the International Day of Sport for Development and Peace. May kantanan si mga kabombo, it's all about peace, no? Kalinong, shalom, no? Peace be with you, shalom, mga kabombo. Ang aton siga share from the Holy Bible. And this is taken from the New Testament of the Holy Scriptures, no? Sa book of John, chapter 14, verse 27. Dira nagasiling sa Ingles nga pulong. Peace I live with you. My peace I give you. I do not give you as the world gives. This is also for you, Melanie, ho.
Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. Ang Diyos nato niya, He is in control of everything because He is our Creator, no? All we have to do is to pray. He is just a prayer away. Kung sa mga kabataan pa, sa bata pa ni Melanie, kung may kinahanglan siya, nagakutot siya sa amay niya sa buhi pa. Sa nagkadaliwan niya sininga amay sa mama niya naman kusubong sa kay Melanie. Di kita amo man kita sina, no? Kutot ta sa aton sininga amay nga poderoso nga makatag sa aton sininga luyag kakon para malang sa kaayuhan naton kag indi sa aton kalainan no sabton gina sa aton sininga amay. Kalakip na din ang paghatag sa aton sang kalinong sa pagpangabuhi sa sining kalibutan nga tuman kagarot, no? John 14:27, Peace I live with you, my peace I give you, saith the Lord, no? I do not give you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not be afraid. Again, John 14:27. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Inisagapon niyo inyo alagan sa kahanginan. Bombo, Jazz, De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio